kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang gusto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto Pizza 2 sa bulan sang Nobyembre 2021. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyong anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones, tubdub kita sa tagna nga launa imedya sa hapon. Kag kita pag-updan sa aton nga mga Bombo reporters. Kag subuma sa aton mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato aton matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Pinagi man sa aton Bombo mobile app
Sa karong banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Approval sa 3.2 billion pesos nga budget sa siyudad sa Bacolod ginalauman sa third and final reading buwas nga adlaw. 80% sa mga tertiary students target sang CHED nga mabakunahan. Kag masubra 1,000 ang ginanubo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental sa nagligad na nga siyam kaadlaw. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, pabakuna sa mga police dependents pagasugura na. Subong halos 100% na sa Philippine National Police ang bakunado. Sunod sa kay Lieutenant General Vera Cruz. Kag na-record karon mga kabinan ang pinakalubo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Sa sulod sa 5 kabulan sa kagapon nga report sa Department of Health, mayara na kita sa 3,117 kapanibag nga kaso sa COVID-19. Kag sa aton balita international, Queen Elizabeth II ginhangkat ang mga world leaders nga magtambong sa UN o United Nations Climate Change Summit. Kag subong British naturalist nga si David Attenborough nagpanawagan sa mga world leaders nga pagatumanon ang ila sini nga mga pangako. Amo ni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. By the way, mga kabyanan, sa aton nga mga taga-palamati, sa aton nga mga kabombo, nga nagalantaw karon pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod, pwede nyo man ma-view ang aton nga palatuntunan, ang mga programa sa nga Bombo Radio Bacolod, pagi sa YouTube channel, no? Mabatian na kita makita karon sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Ang inyo ginamang himo na mo pag sa inyong YouTube, i-type ang Bombo Radio Bacolod, kag i-click ang Bombo Radio Bacolod, and then i-click ninyo ang live na kag dira no mag-appear ang aton nga programa. So butsilingon nga hindi lang sa Facebook Live kundi karon sa YouTube channel makita kay mabatian ang ini nga palatuntunan. 28 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Isa na naman ang kabudlayan nga gina-experience naton karon. Mga kabombo sa gyapon mapaganhagan ini paagi sa mga promo sa nga Bombo Radio Philippines. Sa sining last quarter of 2021, may panibago kita nga o kung may ara naman kita promo, hingagaw nga promo, ang 1-2 Panalo Part 20. Araw-araw, baldi-balding pa premyo na, may cash, siyahan pa. Sumugod mga kabyanan sa kagapon, tubtub subong, naghatag kita sang mga papremyo. Nahalin pa kagapon, nagumpisa, nga naghatag kita sang premyo sa aton nga mga lucky winners. 3 ka mga tagdaog sa tagsakanlaw, kag ini ang magabaton sang cash nga 500 pesos plus worth 650 pesos nga grocery goods. Mga kabyanan, sa subong hatag naman kita sang premyo sa isa pagid ka winner sa subong adlaw,
ara karon sa guwa, no, si Bumbuan ang magatag sang premyo sa isa naton ka lucky winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Sino naman ayan ang mapalaron nga magabaton sang cash nga 500 pesos kag worth 600 pesos o 650 pesos nga items nga gift bag. May isa na ka balde, may ara pa sang mga lulutuon sa sulod sang balde. Sige abe, kuha naton ang sa Studio B na naka-plastar ka to si Bumbuan Sindol Surilla sa paghatag na karon sang award sa isa pagid ka lucky winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Sa piya kalinya Bumbuan Sindol Surilla, please come in. Okay. Sige. Go ahead. Daw hindi magkasulod, no? Way nagapula. Bisan ano mo. Way kid. 31 minuto sa kiligid sa tagna nga alas 11. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Daligid lang may jutay lang mga adjustment, no? Sa Studio B. Kay para nga kuha naton ang audio, no? Apan si kay Bumbuan Sindol Surilla sa isa naman ka lucky winner nasa 1-2 Panalo Part 20 promo. By the way, sa aton mga kauturan, no? Sa liwat gina-remind naton kamo nga sa aton nga mga Facebook viewers, pwede man kamo maka-view sa sini nga palatuntunan sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. 32 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto, ara na. Kagina aga pa naghatag man sang award. Ikaduha ni nga paghatag sang award subong yang adlaw sang Martes. Balikan nato na si Bumbuan Sindol Surilla dito sa Studio B sa paghatag na karon sa premyo, pag-award sa premyo nga pagabatunon sa aton nga lucky winner. Sige, balikan naton sa piyakilinya Bumbuan. Please, come in. Maayo, pamaskwa naman para sa aton nga mga kauturan. Bumbudan, kamusta ang signal namon din sa Studio B? Okay, good. Okay, good. So, temprano nga pamaskwa para sa aton nga promo diri sa Bombo Radyo. Bombodan sa subong ang 1-2 Panalo Part 20 naton kay isa naman ka winner today. Actually sa ikaduha subong nga adlaw no nga pagpanagtag naton sa mga papremyo sumugod kahapon nga adlaw November 1, today is November 2, All Souls Day, pero wag pa maskwa kita para sa aton nga mga kauturan sa atubang naton may balde. At the same time nagauyat ako sang cash kay may upod ako direct, so amo na yung pamas at makabaton sa temprano natin yung pamaskwa diri sa Bombo Radyo si Ma'am Edna Lumagsaw sang Zone 4A, Chalisay City, Negros Occidental. Ginannounce ni siya bilang first winner naton today, Bombodan. Alas 8 sa aga, pero kadasig sa iya, way pa naglabot sa alas 9 sa aga. Yari na siya diri sa aton sa Bombo Radyo. Oo, so alerto si nanay, no, Bombodan sa paglawag kaina, no, sa aton nga first winner. Ma'am Edna, good morning. Good morning. Good morning. So, temprano, gini nga pamaskwa sa imo, ma'am? Oo, temprano, gini nga pamaskwa. Anong batunon mo, subong? Sa kabalde-balde nga papemyo. Oo. Kag? Pilang cash? 500. Ano mo ning 500 pesos? Bakas ang bulong. Bulong. May maintenance? Anong gina-maintain mo? Anong ginabakal nga bulong? Na certain. Sa high blood. How young are you na? Pila ng edad mo? 65. 65. Pero okay pa, no? Dapat ga-maintain gid sang bulong tuod, no? So, ikaw ginigay mo entry mo? So, pero may kaga-join sa promo sang Bombo? Kanami, no? First time na daog, hindi? First time. Kanami. Kada mo, 10 pero wala na daog. Pero subong daog kagid. First time ko nga siningaw.
O kanami man no, sa first week, daw kaya dayon sa ikaduha nga adlaw. Sa paglawag pangalan mo, anong imo reaksyon? Nalimpay man. Oh, nalipay ka, no? Okay. Pero nagibi ka, how? Sila eh. Ah. Kay sa kalipay, Ay, bombodan. nagbibig siya sa Isa-isaon na ng kalipay. premyo mo, kay basibag tulo pag hindi ka rin ng luha mo, ha? Oo, sige, isa-isaon ko. Ako lang anay maisip, tapos ihatag ko dira, no? Para gasunod ka sa protocol, okay, nay? Kapabaksina, wala? Oh, very good. Nakapabakuna. Saan ako na magpapabakuna? June, August. August. Oh, ayos, good, no? So, isa-isahon ko, ha? Ano ni una? 100 pesos. 200 pesos. 300 pesos. 400 and pila? 5 pesos. 500 pesos. Okay. Sige. So, yatag ko, ha? 500 pesos. Din ang 500 pesos, Nay? Ari na. Oo, may pambakal na sa ano gani? Oh, may bakal maintenance. Tapos may ari kapag ido balde. Oh, puno ang balde. Worth 650 pesos. So, ara na to na, nang imong nga premyo, 1,000, pila? 1,150 pesos worth tanan. So, ano ang mahambal mo sa mga listeners naton? Basi, kag sa mga viewers man naton sa Facebook, basi, gusto man nila mag-join kag magdaog kaangay mo, Ma'am Edna? Pasalamat kay ko sa bomborat. Ang nakadaog ako kamo makasakop na. Basta radyo? Sa bombo. Basta radyo? Bombo. Number 1. So, kabalo siya magluto sang bihon, kay may luluto. Oo, kabalo ka magluto galuto pa siya. bihon. Kabalo siya ko ng bombodan magluto bihon. Pwede pa kay ngagaw subong All Souls Day. Si Mr. ano na? Ara pa? Si Mr.? Ara pa? Ate, very good, no? Sige, So, pwede pa siya gyapon kaluto bihon, bombodan. Okay? Sige, Ma'am Edna, thank you so much. Salamat, Gid. Salamat lang. Salamat, Gid. Okay, sige. Pwede mo na ni dalon. Okay? Ayos? Salamat. Okay, sige. Bombodan, amo tong aton nga first winner today. Bombodan, no? Amo tong aton nga first winner today. So, okay na tamam, dito na. Kay damo pa ita awardan. Grabe na yung mga awarding naton subong bombodan. Nga man. Oo, tiyari pagid do, pamaskwa pagid ni. May radyo ko dire, tapos may 1,000 pesos cash. Dako pag inihaw. So, ang next naton, bombodan, nga winner naton, subong. Sorry siya. Ginansang gining radyo nga ni tiyang balya. Gusto ko ya mamati sa bombo radyo mo na, ma'am. Gusto mo yung mamati sa bombo, no? Kaya pamaskwa kag may premyo. Yung pamaskwa kag may premyo. Okay? Ma'am, how young are you? Ako? Pinedad mo? 68. 68. Pero okay pa, no? Di ba? Kaluyan. Nakapabaksin? Very good. Si Ma'am Lydia Abantaw. Correct, ma'am? Ma'am Lydia Abantaw, no? Sang barangay Singkang. Din ka sa Singkang? Sa Purok-Usal. Purok Cruzal, barangay Singkang. Gindala mo ning radyo mo sa aton sa bombo. Kay nga, Gusto ko magpamati sa Bombo Radio. Nga din ni nalansang, haw. Nalipat ko na kung ano. Nalipat ka? Kaya mo ginagmatian mo, nagkakalipat ka, no? Nakalansang siya sa RMN, no? Nilipat sa nanay, kaya wala niya kung pumati. Tiya mo na. Tiyari sa bagong radyo, ho? Kaya nga, iniyaway na mo niya ginalansang, di ba? Pero kapati kami, mamati kagit. Kaya basta radyo, ano gani? Radio Bombo. Very good. Kagmayari ka pa. Temprano, gid niya pa maskwa, no? Bo kadamo ni. Isa-isahon ko, ha? Isa-isahon ko. Una nga hatag. 1 ano? 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. Ika-apat. Ika-lima. Ika-anom. 600 pesos. Ika-pito. Ika-walo. Ika-siyam. And last one. 1,000 ano? 1,000 pesos. Din ang 1,000 pesos. Sabi ko, Ana?
Kuhaan ng 1,000 pesos, aran sa kamot mo, ayos na. Ayos na. So anong mahambal mo, ma'am, sa aton niya nga promo diri sa Bombo? Pasalamat ako sa Bombo Radio. Kaya gintagaan ko sa Pasko. Kaya baluan pang akong radyo. Oh, di ba la? Oo. Bago ng radyo, why na lansang, tapos may pamlete ka pa. Oo. Tapos ang pamlete mo, sobra-sobra pa na ang pamlete, no? Okay, good? Okay, Salamat, sige. Ged. Salamat. Nalipay man siya? Nalipay man siya? Pod sa Bombo Dan? Nalipay gid siya? Kaya Oo, nakabaton siya lipay sa ka gid, ma'am, radyo? no? nalipay gid ko. Oo, nalipay gid sa Bombo Dan. Ano na ko. Di, ano bing itsura sa nalipay, be? Abi, yung itsura sang nalipay, be? Abi, itsura sang nalipay, be? Pakuhaon mo, be? Ay, hindi ko pwede makuha, Sige lang. So, ma-observe kita sa protocol, no? So, sige. Salamat, good ma'am, ha? Ang itsura sa nalipay, beautiful eyes siya. Beautiful eyes. The beautiful eyes na lang ko nung Okay, balibang budan. ate, hindi man makita ang itsura. Oh, beautiful eyes, number 1 ang Bombo Radyo. Sige, be? Number 1 ang Bombo. Bombo Radio. Oh. Basta Radyo! Bombo. Number 1! Okay, sige. Na, so, thank you so much, no? Thank you so much. Hari na, bayluhon na ton. Hari ng radyo mo, ha? Nay, ha? Okay, and ako na ni. For fit, ikwa, na ni namon, no? Iniyaway na lansang, iniya na lansang. Okay, sige. Bombo Dan, balik sa imo. Thank you. Okay, salamat, gid Bumbuan. Duha ka bang award? Ang isa premyo sa nagpasakop sa 1 to Panalo Part 20 promo. Kaya isa nagpabaylo sang radyo. Ang radyo nga ginbayluhan, radyo nga hindi mo madayal. Isa lang ka istasyon ang makilala niya. Ang istasyon lang nga naghatag sa radyo. Ginbayluhan naton sang radyo nga tanan nga istasyon makilala. Bisan diin mo gusto magpamati, pwede ka makaliso. Dahil why naton yagin kapon. Kaya amo nang dapat yang maangkon sa mga katawhan. Kahilwayan. Kahilwayan. Kay ano malang na yung pagpamati naton niya, bisan ano pagkatahom sang aton yang radyo. Kung wala kita isang kahilwayan, kung anong pamatian ta. Daw ka ang sa pispis nga gusto magpanginpadlos pero ara sa sulod sang hawla. Sige, 42 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bombo, Hanay, Saudto. Magabalik kita pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panundom. Standby! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamanatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social Kabiran sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan na Bomboana Isoto 45 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Kuha na nato ng report sa patrol. Follow-up report diri sa kagina sa isa ka flash report sa bangkay nga nasa Puan sa piyang kalinya upon sa kay Bombo Liani Zil Minardo kag Bombo Franz Andrew Burgos. Patrol, please come in. Yes, Bombo Dan. So, ang nasa Puan dito nga patay sa may puro himahigugmaon Floresville Barangay Pahanukoy. So nakuha na dito Bombo Dan, no? Kaya ginating ngawaan naton nga makasulod sana dito sa area apang hindi gid pwede hindi magpasugot dito ang atag iya Bombo Dan. Apang nakuha naton pahayag si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station 8 kung nakanuhod sa identity sin isang biktima Bombo Dan. Sa diin pulong ini buhok ang biktima ara sa 5'5 ang iyang height kag may black complexion o kanang panit medyo ito mo nini siya Bombo Dan agara sa 30s ang iyang edad. So sa mga paraysayon man sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar Bombo Dan na naglangoy na da siya kuno sa baybay dira sa may Pahanukoy kag nagtuwa yan naman kot kung Iloilo na Bombo Dan. So may ari ni man silang panugid nga medyo may diferensya ini sa utok ka Bombo Dan kag wala na balaan kung paano inada siya nakasulod sa may compound kay kataas man sa nga pader kag nakita ini siya sa nga foreman sa nga gapon nga naglangoy dira sa may baybay apang ginapabay ay na kay nagakublas na ini sa nga nakita sini nga aga lang Bombo Dan sunod sa punerarya mga 24 oras na ini nga napatay may posibilidad gapon pa sang aga o kung sang ugto pa ini napatay ang biktima Bombo Dan. So subong wala pa gid identity ang biktima Bombo Dan. So bali ang sini nga kamatayon natural o ay siya may nagpatay siya? Yes, Bombo Dan. So natural ini ang iya kamatayon Bombo Dan, no? Kaga ipaydanon pa man ini o kung naging dala na ini sa punerarya Bombo Dan ang biktima. Yes, so ginatingaan pa subong sa mga kapulisan nga malambot sini o kung na imbestigahan pa gid kung sino gini ang biktima kag makuhaan sa nga pangalan kag identity kag kung taga-diin gini siya Bombo Dan kay hindi na sa kilala sa mga residente kay kasubong man sang nagabantay dira sa compound Bombo Dan sa nga nasambit no nga pamilya Lupwe nga rest house na da nila sa barangay Pahanukoy. Okay, sige. So, bali, di nasubong ang bangkay ito sa punerarya? Yes, sa Bombo Dan, gindala na ini sa punerarya, ini nga bangkay, bag-ugid lamang nga Bombo Dan, ang nakagwa, ay gusto taman si Tani makita ang sitwasyon, kito ko ng kaintangan, sinisang biktima, pang bawal kit Bombo Dan, so kay matrespassing, tas ini kong itili, sa dito, sa punerarya, ay nalagon, ini ang bangkay Bombo Dan, dito siya ginadala. So, kung may kilala ini, o kung daw
mabalaan bumbudan o kundo ma-familiarize ang iyang pamilya, kulong buhok. Ito ini ang iyang pamanit, ara sa 5'5 ang kataason, pag nasa 30s ang iyang pangidaron sini bumbudan. Ito bumbudan, kasubong man sa dugang balita, isa ka 72 years old, naghiko kapatay dito sa Banwa sa Binalbagan. Kung sa diin na bumbudan, mga alas 4:45, ini bugid ang ulan, so nag-istorya, ini siya sa iyang bata, nga babae, pagkaupon man sini, ang apoya. Pero okay man ini ang ilang pag-istoryahan na bumbudan, kag may bata man ini siya sa Ireland. So, permi ini suno sa kaya Police Captain LND Ribuchillo, ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, nga permi ini siya gapanawag sa bata niya sa Ireland, apang daw kadali lang ginapatay man dayon sa bata niya kahit daw sa kasakuon man dito bumudan, kaya man ang iyang bata. So ang ginatanaw diri nga motibo sa pagpamikog sinisa nga isa ka senior citizen, amo ang pagsunggod sa iyang kabataan o sa bata niya dito sa Ireland. Basi nag-suffer ini siya sang depresyon? Amo gani bumbudan, pero kung istorya kung ini siya sa iyang bata, dira nga upo niya sa balay, okay lang man ini bumbudan, wala man siya sang mga malain nga panghambalanon, wala man patimaan nga amo na ding may problema siya o kung utason niya na lang ang iyang kabuhi. Dako okay lang ito na bumbudan sang ila sining istoryahan ay sang naglapot ng mga alas 5 sang hapon ini nga nagkadto sa payag ang bata sining sang biktima bumbudan. So yan na nakita ang iyang tatay nga nagabitay na bumbudan. Well, amo Bumbo Liani, mag-amo ni nga mga pangidaron, mga may edad na gid, kung kisa masyado ka sensitibo bla, masyado ka sensitive, mga sentimental na ni sila, kung kisa kapin pa kung makabatsyag na sang depresyon pagka kuan abi ining pagkahidlaw, may sa isa ka tawo nila bumbudan sang ilang mga kabataan. Ti amo na nga kung isa hindi mo lang may baluan nga grabe na ginasuffer nga depresyon, amo ni nga kung hindi madiskitahan dayon, ti hindi maistorya, amo na ga suicide. Ang bumbudan kay ini ang biktima, wala man ini sila problema sa pagpangabuhi bumudan kay ginasuportado man sang kabataan niya will and good ini ang ilang pagpangabuhi pangamunigan ginatanaw sa kapulisan nga nasubuan lagi siguro o nagatunggod ini kay tungod mangguro sa kahidlaw sa iyang bata do kinanglan gid sang atensyon na bumudan nga sa katigulangon man 72 years old daw eksakto ginabumudan do nagasuffer siguro sang depression ini ang biktima bumudan. Para sa dugang makahayag ng impormasyon, pamatihan natin si Police Captain LND Ribuchillo. Sa ating investigador, ma'am, sa pag-conduct ng investigasyon dito, ang baskog kong ulan, ma'am, no, mga alas 4:45 daw bunok ito ang ulan, dagat, Manila pala ito gani. So apin niya ang iyang upod sa balay, ang iyang mga bata, na may akong isa kabilog, ang mga upod sa iya balay, nag-istoryahanay laman sila kuno, wala laman sang mga istorya nga daw wala pala sa istorya nga daw nang lain sa buot sang tulang. Pero apang sang nang alas 4:45 ang nagtawang ulan sa magkadto sila sa yapayag dito nga nasapuan ng iyang tatay nga nakabitay sa gamit ang cord sang electric cord sang extension wire, ma'am. Sir, ano ini ang background sa isang biktima, sir? Bali, ang biktima, wala naman sa trabaho, bali 72 years old daw, kung sa kabuhi, ma'am, nang daw, why na sa daw sa iya guro pagkuhan guro sa iya pagalingon niya, kaya ang kasami sinasa sa iyang nabikog, bali, gusto tani magtawag sa iya bata, may bata ni sang sa Ireland, mamong di daw makatawag, tapos makakutod lang dahil kitungod siguro sa kabisihon man sa sitwasyon dito sa ila. Amo na daw hatag nidagwa ng gayo plus ang atensyon siguro. Amo laman to ang rason siguro, ma'am, nga daw nagasunggod ang inyong tigulang. So amo laman to ang mga prior sa insidente. Amo laman ang mga senaryo nga daw ang halinan daw nagsunggod lang. So sir, may ari pa ni siya sa asawa? Bali 5 years ago napatay na ng asawa, ma'am.
Bali sir, may bata niya sa Ireland, kaya mo na ang bata niya pagidaang upod niya, nga may apo Oh. man na siya. Oo, ma'am. Ang motibo lang gid sa iya nga pag sunggod lang gid sir, no? Basta nahidlaw ni siya sa iya nga bata. Amo gani, ma'am. Oo, kaya kabalo ko naman kung siguro mga tigulang nagsinanglan siyang atensyon man daw nila gusto nila mga ngayo sa atensyon. So, hindi siguro makuhan tungod siyang kasakuon man. Amo na guro nga tendency guro nagsulod sa paminsarya ang mundo nga sitwasyon. Daw sa pinsarya siguro sa iya kaugalingon nga daw worthless na sa amo siguro nga daw naghimo isa sa pikang nga paamong isa to. Sir, sa pagpamangkot niya sa iya nga bata, sir, wala man ni siya gabuya istorya nga gusto niya magikog or utason na lang niya kabuhi, sir? Wala, ma'am. Actually, mayo pa ko na ganing istoryanay nila. Wala man siyang mga yung haboy nga mga tinaga nga daw pabilin-bilin. Yo, amo na siguro amo na ang gay kuan niya. In terms, sir, sa pagpangabuhi nila, daw ka okay man sa ila, sir, nga pangabuhi, dara, sir? So, for man sa ila pangabuhi, wala agad question sa ila kay daw well supported man sila. Bombolyani. Yes, Bombodan. Depression daw sa nagligad lang tong daw sa nagligad to daw nagatopic ka pa man gid sang parte sa depression. Amo gani Bombodan nga kung may problema kinanglan i-open up gini sa mga pila man no ka amigo mo kon sa pamilya mo Bombodan kag kung hindi lagin makaya kinanglan gid sang sick gid sang mag-seek gid sa professional help Bombodan kay para may ambos sila o kana mga psychologist at psychiatrist ini ang may ara gid ang enough knowledge Bombodan nga mag-advise sa imo kung ano ang dapat mo nga himuon kung ikaw nagasuffer sa nga depression. Amo gani kag hindi mo na dapat nga sulusuluhon lang kung anong nga ginabatyag mo na nga depression o ano man ang mga kabudlayan nga gina-experiensya mo nga suluhon mo lang kag hindi mo pag-ipahibalo inaya sa mga aral sa palibot lang nga pwede maka-istorya mo dira, no? Pwede maka-hatag sang advice. Hindi mo na pwede nga isiling nga itugyan mo na niya sa Ginoo pero gapimuyong ka lang dira. Kay ang Ginoo ya hatag sang ang arat nga ang mga tawo nga sa palibot nga pwede mo ya istoryahon na mo na nang gin hatag sang Ginoo nga sabat sa imo yang problema Bombo Harold. Hindi kaya may aray iba nabi nga kun na problema masiling na lang niya itugyan ta lang sa Ginoo na lang tanan. Way na sang gihuon. Te kun grabe ang depression na karon kag magsiling lang tayo nga itugyan na sa Ginoo ang depression. Kag hindi siya maghiho nga may mga tao galing sa palibot nga among ginpadala sa Ginoo ti way laban-laban suicide ang gwa niya Bombolyani. Amo gani Bombodan kay ti amo na ganing ginambal sa nga do your best and God will do the rest Nan amo na siya oo. Kay hindi man naman naog di ang Ginoo kag mabuli gid mismo sa imo may mga instrumento lang sila no. May mga instrumento ang mga tao nga arla niya sa palibot amo na siya. Yes, Bombodan kaga kinanglan mo gini iluhod lang ihibi kag ipangamuyo kay para padalan ikaw sang instrumento sa Ginoo nga makabulig sa imo nga problema. Amo gid so importante ang papel sa mga tao nga sa palibot. Yes, sa correct gid Bombodan kaga kabay pa ining mga tao nga ara sa palibot sa nagasuffer sini sang depresyon na bala Bombodan na maka-insindi gid sila, hindi sila magambal sa mga kaupod nila o kung makakilala nga arte-arte lang ni kay hindi ini basta-basta ang depresyon nga ginaatubang sa nga pipila ka mga kauturan naton Bombodan. Sige. Yes, sa Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. Report gikan sa patrol nagadulong sinyo sa oras 3 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 12. Dugay-dugay mga kabyanan mangin kaupod na nato ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa siniya nga mga tinion halin pa sang October 31 pila na kadlaw nakaligad ang nagsugod mga kabyanan ang climate change summit nga gin host sa United Kingdom nag-host sang 26 UN United Nation
climate change conference nga sa din pag-istoryahan sa mga participating countries may kapungsuran sa mga nasyon ang ining dako nga threat hindi lamang sa ilang nga pungsod, hindi lamang sa aton nga pungsod, kundi sa kabugusan sa bilog nga kalibutan. Ining ginatawag mga kabyanan nga climate change. Kung manutisyan sa aton nga mga tagpalamati, ikumparar sa tong mga 30 years ago, butang ta 30 years ago, or butang tabi mga 40 years ago, kag ikumparar subong, kung magwa ka sa tuya sa imo nga balay, bisan siling abi mga alas 11 na sang udto, do okay pa, makaagwanta pa kita. Pero subong kung magwa ka sa imo nga puluyan, alas 8 pa lang sa aga, daw hindi mo na maagwanta ang kainiton sang panahon. Ay nang pag-init sang panahon, tuga ini banwa sang climate change. Tuga ini sang climate change. Amo na ganing doon natingala kung sang una sang gamay pa kuya, ini personal nga experience dito sa uma. Na summer abi mag-obra kami na sa kwan sa umabi sa mga kung anong lubra konda. Manghilamon ka na sa katubuhan o kung ano man da. Do hindi ka magwantahan mo pa ya bumbuarol nga magwantahan pa ya namon niya hasta mag alas 12 mo sa udto nga ara kaya sagwa sa field. O do okay lang. Pero subong diin man, no? Dapat kung mag-ubra ka kung may uma ka subong ya, mag-ubra ka dapat alas 4 pa lang sa kagahon na sugura mo na para pagka alas 8 sa aga pahuway ka na. Kaya kung hindi ka magpahuway, do masunog ka sa kainiton. No? Wala labot nga gabiti ang init sang adlaw, ang kapaang la. Lain pag ang init kag paang mo. Ang init ya kung kaisa daw hindi pa magtululo ang imong balhas ka daw bang kiling kalagko. Pero kung paang nang mainkwentro mo, paang ginot lag kaginot. Paang sus. Basa ang bilog mo nga lawas ang balhas bro, no? Amo na siya ang nagakatabo subong sa climate change. Kag bangon sa climate change mga kabyanan, magatuga man ini sang hindi kinaandan man nga magatuga ini sang hindi kinaandan blaya nga mga weather condition. Hindi lang yan sa pungsod Pilipinas, hindi lang sa pungsod Amerika, sa United Kingdom, kundi sa bilog nga kalibutan. May mga abnormalities nga magakatabo. That's why gani nga sang una kung ang mga bagyo nga nagaagi sa aton, may mga mga binulan na yang o kung may ari asang season ang aton season duha man nimo. No, ning hot kag rainy season. Kung kisa bisan sa hot season daw may mga bagyo na yang nagatuhaw. Tungod sa climate change. Istorya natin nga dugang banwa kaya rin ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalik. Magandang tanghali, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikalawa na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Pamimeke ng sari-saring produkto lumalaraw sa panahon ng pandemya ayon sa Intellectual Property Office. Samantala, halos 10 resort at tourist attractions sinira naman ng lampas tao na flash flood at pananalasa ng buhawi sa Lake Cebu, South Cotabato. Ilang kalsada unpassable. Samantala, isang naitalang patay, 4 naman ang sugatan nang masunog ang ilang sasakyan dun sa Soksargen. Kukuha naman tayo ng update sa ilang libong doses ng bakuna kasama ng COVID-19 vaccines na sira sa nangyaring sunog sa Provincial Government Office ng Zamboanga del Sur. At sa ating international news, bilang naman namatay sa COVID-19 sa buong mundo, nasa 5 milyon na. Sa ating sports balita, ang Chicago Bulls nagtala ng come from behind win para itumba ang Boston Celtics sa kanilang ika-6 na panalo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Tumaas ng 56% mga dinudulog na intellectual property complaints
para sa iba't ibang produkto sa loob lamang huyan ng nakalipas na 9 na buwan. Ayon sa Intellectual Property Office of the Philippines, umaabot sa 134 ang mga sumbong na kanilang nakalap, kasama na yung online transactions. At kabilang nga sa mga pinepeke raw na madalas, yung mga damit, mga bags, gadgets, pelikula, musika, maging ang libro at product brands at iba pang mga bagay ay pinepeke na rin. Ayon kay IPO Peach Deputy Director General Teodoro Pascua, lumala ang mga reklamo lalo na sa online transactions sa panahon po ng COVID-19 pandemic. Kaya nakikipagtulungan na rin sila sa iba pang ahensya ng pamahalaan para maresolba ang bagay na ito. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang COVID-19 outbreak naman sa Metro Manila, hindi pa nakikita ng isang eksperto na mangyayari. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, naniniwala ang isang eksperto na wala ng outbreak na mangyayari pa sa National Capital Region o bahagi ng Metro Manila. Sa laging handa public briefing, inahayag ni National Task Force on COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa na maganda ang vaccination rate dito sa Metro Manila. Sinabi ni Herbosa na kung nakikita man niya na mas matraffic na ngayon at madami na rin taong nakakalabas, ang importanteng tingnan dito ay kung ilang porsyento na ang nabakunahan mula sa target population dito sa Metro Manila. Sa anunsyo nga ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, na batay sa as of October 28 data ay nasa 86.93% o mahigit 8.4 million na ang fully 3 million naman sa kabilang banda ang nakatanggap na ng first dose o yung unang bakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, nangyari kasi doon sa UK, humupa na itong mga kaso ng COVID-19 pero ngayon may mga panibagong pagtaas naman. Sa China, meron din na Bombo Raymond. Gaano kakumpiyansa yung ating mga health authorities para masabi na wala na talagang mangyayaring surge o panibagong pag-angat ng mga kaso ng COVID sa Pilipinas? Well, tama ka dyan, Bombo Dennis. Alam mo, maliban sa UK at sa China at doon sa amin, sa New Zealand, nagkakaroon din ng ibang surge sa ibang bansa. Pero ang sinasabi naman ni Secretary Harry Roque na sila ay naniniwala na hindi raw mangyayari sa Pilipinas yung naturang mga panibagong surge. Ang sabi ay dahil daw sa patuloy na pagpapakuna, tumataas na bilang ng mga nabakunahan at syempre yung kumbaga calculated na pagduluwag sa mga restrictions. Kumbaga itong dahilan yung bakit pinasimulan na yung tinatawag na alert level system at pagpapairal ng granular lockdown sa mga areas na mayroong mga pagsipa ng COVID-19 cases, Bombo Dennis. So yun yung kanila nakikita dahil lalo pa batay sa trend ay talagang downward. At the same time, yung ating hospital care utilization rate ay pababa ng pababa, Bombo Dennis. So hari nawa ay magkatotoo yan at maiwasan talaga yung panibagong surge dahil baka alam mo na hindi natin kayanin, lalo pat ang hangad natin ay magkaroon ng Merry Christmas sa dating na Disyembre, Bombo Dennis. Okay, isang tanong na lang, Bombo Raymond, nakabalik na ba si Secretary Roque after that incident dun sa kanyang pinuntahan dyan sa Estados Unidos, Bombo Raymond? Well, papalik ngayong linggo, Bombo Dennis, pero kinakailangan pa niyang mag-quarantine ng at least mga 7 days. Pero ngayong araw ay, ngayong alas 2 actually, nagpapatuloy na itong kanyang regular press briefing. Pero ito ay sa mamagitan ng virtual muna, Bombo Dennis. So, abang natin yung kanyang mga iba pang mga paggulat kaugnay sa kanyang naging biyahe sa New York City, sa New York, Bombo Dennis. Maraming salamat si Bombo Raymond Tinaza. Samantala, sa iba pa ng balita, ang Octa Research Group ay suportado raw yung mungkahi na huwag nang gawing requirement yung pagsusuot pa ng face shield. Lalo na ho dun sa mga sinihan. Ngayong unti-unti na hong binubuksan itong mga establishmento lalo na sa Kalakang, Maynila. May pag-uulat si Bombo Dave Benson Pasit.
Suportado ng Okta Research Group ang mungkahi na wag nang gawing requirement ang pagsusuot ng face shield sa loob ng mga sinihan. Ayon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, hindi makakapag-enjoy ang isang tao sa panonood ng pelikula sa loob ng sinihan kapag oobligahin lang din ang mga ito na magsuot ng face shield. Sa katunayan, ang usapin na ito ay naungkat nga rin aniya sa dinaluhan nilang Go Negosyo Forum. Tsaka kung tutuusin, iginit ni David na ang panapayagan lamang na manood ng pelikula sa sinihan ay yung mga fully vaccinated na kontra COVID-19. Nauna nang inanunsyo ng pamahalaan ang reopening ng mga sinema sa Metro Manila matapos na inilagay ang rehiyon sa ilalim ng Alert Level 3. Pero tanging ang mga fully vaccinated lamang na mga individual ang pinapayagan sa 30% seating capacity ng mga sinihan. Ayon sa Cinema Exhibitors Association of the Philippines, simula November 10 ay magbubukas na ulit ang mga sinihan sa publiko. Kabilang sa mga protocols na kailangan ng mga papasok sa mga cinemas ay ang pagsuot ng face shields at face mask. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Inilunsad na ng lokal na pamahalaan ng Taguig City ang proseso ng pagbabakuna nito para sa natitirang populasyon ng bata. Ayon pa sa pamahalaang lungsod, ang mga mega vaccination hubs sa Lakeshore at sa Bonifacio High Street ay mag-accommodate sa natitirang pediatric population o mga may edad 12 hanggang 17 anyos na walang comorbidities. Magpapatuloy pa rin daw ang pagbabakuna sa mga minor de edad na may underlying medical condition na nagsimula noong Oktubre 26. Sinabi ng pamahalaang lungsod na sila ay bakunahan sa Medical Center Taguig ng Pfizer o kaya Moderna vaccines. Dagdag pa ng pamahalaan, ang mga minor de edad na may comorbidities ay ang natitirang populasyon ng bata ay maaring mag-schedule ng kanilang pagbabakuna sa pamamagitan ng trace.taguig.gov.ph o kaya sa Taguig Trace Kiosk sa mga barangay hall o barangay health centers. Ang Trace website ng lungsod ay nag-improve sa pamamagitan niyan ng paggawa ng vaccination and testing na naa-access sa pamamagitan ng tracing tool nito. Huwag muna tayo ng update mga kabombo sa ating himpilan sapagkat yung mga pulis na nakatalaga raw doon sa isang bahagi dyan sa Tondo, Maynila dinagdagan matapos yung kumalat yung mga larawan na grabe na naman ang siksikan ng tao. May pag-uulat ang Star FM Manila. Dinagdagan pa ang bilang ng mga polis na nagbabantay sa Ugbo Street sa Tondo sa lungsod ng Maynila. Ito ay matapos na kumalat sa social media ang larawang nagpapakita na walang suot na face mask ang ilang tao at hindi nasusunod na physical distancing sa kainan sa nasabing kalye nitong nakaraang linggo. Ayon kay Manila Police District Station Commander Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas, nagdagdag sila ng 20 police personnel para siguraduhin na i-maintain ang social distancing, pagsusuot ng face mask para masiguro na nasusunod ang safety ng publiko. Paglilinaw ni Vargas, dati naman nang may mga pulis na nakabantay sa lugar pero dumagsa mga tao nitong undas na long weekend. Pero ang pangkaraniwang araw, nasa 100 tao lamang ang pumupunta. Nanawagan naman ito sa mga pupunta sa Ugbo Street na huwag kalimutan na sumunod sa mga health protocols. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bobo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lapada para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bobo! Samantala naman, ang Philippine National Police protektado na mula sa severe COVID-19 infection, ngayong halos 100% sa mga personnel ang vaccinated. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Masasabing protektado na ngayon mula sa severe COVID-19 infection ang buong hanay ng pambansang pulisya matapos sumampa sa halos 100% sa PNP ang bakunado. Ikinatuwa naman ito ng pamunuan ng PNP at Administrative Support for COVID-19 Task Force o ASCOT. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, malaking bagay na maging bakunado ang kanilang mga tauhan, lalo na sila ay nagsisilbing mga frontliner. Batay sa datos ng PNP ASCOT mula sa Health Service, nasa 200,812 police personnel mula sa kabuuang 224,021 puwersa ng PNP ang fully vaccinated, habang 20,325 personnel ang naghihintay ng kanilang second dose.
Ayon sa general, nasa 2,884 personnel naman ang ayaw pa ring magpabakuna, kung saan 859 dito ay mayroong valid reasons dahil sa kanilang medical condition. Karamihan naman sa 2,025 unvaccinated personnel ay nag-execute ng waiver na ayaw talaga nilang magpabakuna, habang ang iba ay naghihintay lamang ng availability ng vaccine. Sinabi ni Vera Cruz, nasa 9% na lamang sa PNP ang naghihintay ngayon ng kanilang second dose. Anya, maaari pa naman magpabakuna ang mga personnel na tumanggi sa ngayon. Pakinggan natin si PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Vera Cruz sa panayam ng Bombo Radio. On the part of ASCOT, we're happy na yun nga, almost 100% na tayo na kami na fully vaccinated, at ibig sabihin nun, we are assured na hindi na kami ma-i-infect severely ng COVID-19 virus. Yun nga, kahit naman fully vaccinated tayo, this is not an assurance sa 100% na hindi tayo tatamaan ulit, no? Kaya kailangan pa rin nating i-observe yung ating minimum public health standard, no? At protocol para sa ngayon ay maiwasan natin na tayo ay ma-reinfect, no? Sa ngayon 479 na lang ang active cases natin, no? For today 19 lang ang new cases versus 35 recoveries. So talagang makita natin na papababa na talaga, no? Sumasabay naman talaga kung ano yung nangyayari sa general population. So napakagandang senyales nito, at sana tuloy-tuloy na nga ang maging pagbaba para tayo ay makabalik na sa ating nasabing new normal, no? Yes, so siyempre maintain pa rin natin kasi kung matandaan natin nung July, last week of July, no? Gaya ngayon, ang patient na lang namin sa aming Kiangan Emergency Treatment Facility is nasa 7 na lang din, no? The same number nung July, last week of July. Tapos from 7, nag-ano na naman, umabot na naman ng mga 60 plus, no? At yun nga, yung cases natin noon is below 1,000 na rin eh. And then umabot ng nag-spike na naman ng 3,000 plus nitong August, September. Kaya we cannot be assured na talagang wala na, no? Sabi nga doon sa we're not out of the woods here. Kasi nga may mga bagong may nababasa nga tayo yung Delta Plus na variant, no? Although wala pa naman ako nabasa na ito ay mas highly transmissible doon sa sa Delta. Si PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Joselito Vera Cruz. Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Yung bang binabanggit na halos 100% sa panig ng pulisya, kasama na ba rito yung non-uniform staff ng PNP, Bomboan? Yes, Bombo Dennis, kasama na ang mga non-uniform personnel ng Philippine National Police. So, itong sinasabi nating nasa almost 100% ang vaccination or vaccinated na sa PNP, kasama na dito yung kanilang mga NUP na tinatawag nating non-uniform personnel. How about yung extension? Halimbawa, yung kamag-anak, immediate family member, halos bakunado na lahat ng tauhan sa PNP. Masasaklaw na rin ba ito ng project dyan sa pambansang pulisya, Bomboan, yung immediate family members? Yes, Bombo Dennis, nakalinya na, no? Effective kahapon, November 1, ipinag-utos na ni General Vera Cruz na babakunahan o sisimulan na rin nila ang pagbabakuna sa kanilang mga dependents. Kasama na dito, Bombo Dennis, yung mga bata, yung mga anak nilang may edad 12 anyos hanggang 17 anyos, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bomboan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag pa nating balita, panawagan ng election watchdog na kansilahin yung delivery contract ng COMELEC sa logistic firm ng negosyanteng si Dennis Uy. Ito huy contributor daw kasi ni Pangulong Rodrigo Duterte, ay may pag-alma rito ang ilang opisyal ng Commission on Elections. At may follow-up report si Bombo Gerald Ulep. Binigyang diin Bombo Dennis ng Commission on Elections na walang conflict of interest sa pinasok na kontrata ng komisyon dito sa logistics company na iniugnay sa negosyante at major campaign donor ni Pangulong Rodrigo Duterte noong tumakbo ito sa pagka-vice-presidente o pagka-presidente noong 2016. Ang logistic firm ni Uy na F2 ang siyang
magde-deliver ng mga election materials gaya ng vote counting machine o VCM mula sa bodega ng COMELEC patungo sa iba't ibang polling precincts sa 2022 elections. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, ang F2 Logistics daw ay ang lowest bidder sa naturang kontrata, kaya naman qualified ito sa pagseserbisyo sa halalan. Una rito hiniling ng poll watchdog na kontradaya na kanselahin itong 536 million pesos na delivery contract na iginawad ng COMELEC sa F2 Logistics. Ayon kay kontradaya convener Professor Danilo Arao, hindi raw ito usapin ng integridad, kundi usapin ito sa pagiging malinis o disente. Kaya naman para maalis ang agam-agam, dapat daw ay ikansela ang kontrata at igawad ito, i-award sa isa pang kumpanya na walang potential conflict ng interest. Agad naman itong sinopla ni Jimenez at sinabing ang F2 Logistics ay magde-deliver lamang naman daw ng mga kagamitan sa halalan. Nagbigay pa ng senaryo itong si Jimenez na posibleng lagyan ng pre-loaded result ang mga VCM habang ito ay ibinibiyahe, pero sa araw daw mismo ng halalan at bago itong botohan ay magpiprint ang COMELEC ng zero report at dito lalabas na walang laman talaga itong mga VCM. Kaya naman, wala raw basehan ang mga espekulasyon ng mga kumokontra dito sa paggawad ng COMELEC dito pa rin sa kontrata sa F2 Logistics. Okay, Bombo Gerald, may naghain na ba ng petisyon o anumang kahit anong legal action mula dito sa panig ng kontradaya para maharang yung nai-award sa kumpanya ni Dennis Uy mula sa Bids and Awards Committee, Bombo Gerald? Pinag-aaralan pa lamang Bombo Dennis, yun nga, dumaan kasi itong kontrata dito sa Bids Committee, kaya legal. So malamang kapag naghain sila, Bombo Dennis, wala na ring oras itong COMELEC para kumuha pa ng ibang logistics firm, ay baka ibasura din lang ito, Bombo Dennis, dahil ang COMELEC busy na sa hahanda sa 2022 elections at itong mga ganitong naisisingit sa kanilang komisyon, itong komisyon ay malamang malabo ng pagbigyan ito ng COMELEC, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB, suportado ang ipapatupad na pagtatanggal ng plastic barriers sa mga PUV. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Suportado ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang ipapatupad na pagtatanggal ng plastic barriers sa ilang mga PUV sa Metro Manila sa darating na Nobyembre 4. Sa isang panayam, sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion na kasabay na ilalabas ng kanilang kagawaran ang Memorandum Circular kaugnay sa pagtatanggal ng mga barriers sa mga publikong sasakyan. Aniya, walang naging malinaw na direktiba noon ang Interagency Task Force o IATF kaugnay sa paglalagay ng mga plastic barriers sa PUV. Dagdag pa niya, bago sa ating lipunan ang naranasang COVID-19 pandemic, kung kaya't nagkaroon ng iba't ibang paraan ang mga kagawaran upang makatulong na maiwasan ang pagkalat ng nasabing virus habang patuloy na isinasagawa ang kanilang mga operasyon. Una rito ay naglabas ng pahayagang Department of Transportation o DOTR na tatanggalin ang mga nasabing plastic barriers dahil wala umano silang nakitang medical findings na nakakatulong ang mga ito upang maiwasan ang peligro na hatid ng COVID-19 na virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ipinagbalaki ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na nasa mahigit 98% ang kanilang naipa-convict na mga suspect. May kinalaman ho ito sa counterfeit cases o yung mga namemeke ng salapi ng ating bansa. Sa ulat ng BSP Anti-Counterfeiting Operation, sinabi nito na umaabot sa 161 na mga kaso ang naihain sa mga korte. Mula ho sa naturang bilang, nasa 63 ang natapos na kung saan ay na-convict ang mga ito doon sa kanilang kinasasangkutan. 98.41% na ang conviction rate mula sa taong 2010 hanggang nitong taong 2020 at yung pagpasok ko ng ilang buwan ngayong 2021. Samantala, meron pang 98 ang dinidinig sa mga kaso
sa mga korte ho yan. Una nga rito sa nakalipas lamang na 9 na buwan nitong taong kasalukuyan, nasa 500 piraso ng mga peking perang nakumpiska ng mga otoridad na tinatayang nagkakahalaga ng halos kalahating milyon. Ang naturang operasyon ay nagresulta sa pagkakaresto naman ng 16 na mga sospek kung saan 14 sa mga ito ay mga miyembro umano ng mga sindikato. Kasama na sa mga nananawagan ang mga driver at operator ng taxi na maisama sila sa listahan ng mga makakatanggap ng fuel subsidy mula sa pamahalaan. Ito ay may kaugnayan sa pag-aproba ng gobyerno sa pamimigay ng fuel subsidy na may kabuang halagang 1 billion pesos sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Philippine National Taxi Operators Association President Bong Suntay, nagtaka sila kung bakit tanging ang mga public utility jeeps ang binibigyan ng subsidy at hindi na isama yung iba pang modes ng public transportation. Dahil dito, nakahanda umano silang umapila sa gobyerno para sa nasabing ayuda. Ani pa ni Suntay, lubos nang naapektuhan ang mga operasyon ng mga taxi dahil sa mga lockdown, curfew at limitadong work hours sa mga opisina. Marami na rin mga taxi operators ang binitawan na ng kanilang mga prangkisa dahil sila ay nalulugi na. Muna tayo ng update, Bombo Jane, mga kabombo, doon sa halos 10 raw na mga resort at tourist attraction. Sinira ho ito ng flash flood at iba pang mga balita hatid sa atin ng Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang damage assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRMO sa malawakang pinsala na iniwan ng panalalansa ng flash flood at buhawi sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato. Ito ang inahayag ni Mayor Floro Gandam sa isusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Gandam, lubos na napektuhan na nasa 8 resort at tourist attraction sa Sitio Lobo, Barangay Ned, Lake Cebu. Maging ang daanan papunta sa nabanggit na lugar ay di passable sa ngayon dahil sa flash flood kung saan nagkaantabay na rin ang heavy equipments upang maayos at maging passable ng daanan. Napag-alaman na nasira malalaking concrete pipes na dinadaanan ng tubig sa Sitio Lobo kaya't umapaw ang tubig baha na nagdulot ng flash flood at napektuhan ng mga residente sa lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal sa apektadong resort owner, sinabi itong lampas tao rin na ang kanilang nakitang baha. Natumangay naman sa 2 cottage ng kanilang resort. Napapasalamat na lamang si Mr. Isidro sa Magaysay Senior na walang natangay na tao sa nangyaring flash flood na may dalang malakas na hangin na nalalansa sa kanilang lugar. Kung anong pwede natin mahimukan para mapaabot man ang mga serbisyo para sa ila, importante, ma-report lang din nita. Kaya so parang wala po kita kung nahawakan ng mga report para makunan nito. Pero ay napakadokumentado ko ang dito sa area na ina. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at Consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio Show. Bombo! Samantala naman, kukuha tayo ng update sa report na isa patay, 4 sugatan sa nasunog na mga sasakyan doon sa Sok Sargent. May detalye naman ng Bombo Radio Johnson. Hindi na nadala pa sa pagamutan ang driver ng isang pedicab matapos maipit ang kanyang paa nang mabangga sa kasalubong na motorsiklo. Bago ito makuha sa pagkaipit, biglang lumiyab ang pedicab na manihon nito na kinasunog ng biktima. Habang sugatan naman na ang 4 pang biktima. Kinilala ni Police Major Benji Ancita, hipi ng Malapatan Municipal Police Station ng biktima na si Anthony Aro Abrasado, 37 taong gulang, residente ng Purok Pagasa, Coronadal, South Cotabato. Papunta sana ng Glan Sarangan ng pedicab habang papunta naman ng General Santos ang motor na maniho ni Roy Dalundong, residente nitong lungsod. Nangyari ang insidente nang biglang pumasok sa lane ng pedicab ang motor na nagresulta sa pagsalpok. Nasa pagamutan naman ang 4 na biktima na nakangkin mga sugat at pasa. Ayon sa pulisya, kung nakuha lang sana kaagad ang biktima, hindi sana ito masunog kasama sa motor at ng kanyang pedicab. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos. Bombo Buigalano para sa Pamsa Radio de Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Update naman tayo mga kabombo doon sa ilang libo na mga bakuna. Nakasama ho kasi doon sa nangyaring sunog doon sa Provincial Government Office doon sa Zamboanga del Sur. Ano na kayang mangyayari dito? May update ang Star FM Dipolog.
Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmula ng sunog na nangyari sa Provincial Government Building ng Zamboanga del Sur sa Barangay Dao, Pagadan City na inuokupan ng Provincial Health Office, Department of Health at Philippine Red Cross. Sa impormasyon na ipinadala ng Pagadan City sa Bureau of Fire Protection sa Star FM Dipolog, nagsimula umano ang sunog sa basement at umakyat hanggang sa second floor ng nasabing building na sumira naman sa mga nakaimbak na ilang libong doses ng COVID-19 vaccines na kinabibilangan ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer at Sinovac. Kasama ring nasunog ang iba pang mga routine vaccines para sa hepatitis, measles, polio at iba pa. Wala na magdaiulat na nasugatan o nasawi sa insidente matapos agad na nailika sa mga pasyenteng naka-admit sa pangatlo at pang-apat na palapag ng gusali. Tinatayag aabot sa 1.5 million pesos ang naitalang danyos ng sunog. Mula rito sa impila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Umabot na sa 5 million ang bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa buong mundo. Base ito sa isang tali mula sa mga opisyal na mapagkukunan na report mula sa AFP. Unti-unti naman na bumaba ang mortality rate simula ng ilunsad ang global vaccine rollout kung saan bilyon-bilyon na katao ang nabakunahan. Ang bilang naman ng daily death worldwide ay bumaba sa 8,000 sa unang pagkakataon sa loob ng halos isang taon noong unang bahagi ng buwan ng Oktubre. Sinabi ni World Health Organization Head Tedros Adhanom Ghebreyesus na sa loob ng 52 na bansa at teritoryo na bumubuo sa European region ng World Health Organization, tumataas ang bilang ng mga namamatay mula sa silangang bahagi ng mundo. Maliban sa Russia, ang Ukraine at Romania naman ang dalawang bansa sa Europe na nakapagtala ng pinakamataas na daily death toll na may average na 546 at 442 deaths kada araw. Ang Latin America naman at Caribbean ay kinilala na world's deadliest region. Ngunit ang bilang ng mga daily deaths na kasalukuyang nasa 840 ay bumababa mula noong buwan ng Mayo. Bombo Sports News. Bumangon ang Chicago Bulls mula sa 19 points na deficit upang buweltahan ang Boston Celtics sa score na 128-114. Ito na ang ika-6 na panalo ng Bulls ngayong bagong season ng NBA, habang ang Celtics naman ay lumasap sa kanilang kabuuan na ika-5 talo. Noong una ay abanse pa ang kupunan ng 19 na puntos itong Boston sa second half, pero nahabol ito ng Bulls sa fourth quarter para iposteho ang 14 points na kanila namang abanse. Nanguna sa opensa ng Bulls si DeMar DeRozan na may 37 points, habang si Zach LaVine ay umeksena na mayroon hong 26 points. Para naman sa Celtics na may tatlong sunod-sunod na talo na sayang ang diskarte ni Jaylen Brown na may kabuuan na 28 points. Sa ibang game naman mga kabombo, nasilat ng Atlanta Hawks ang Washington Wizards sa score na 118-111. Dahil dito, natuldo ka na ng Atlanta ang tatlong winning streak ng Wizards. Nagsama ng kanilang puwersa sina Atlanta star Trae Young na may 26 points at si Clint Capela na may 16 points at 12 rebounds para ho sa kanilang record na 4 wins at 3 losses. Bago tayo magtapos, yung Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa auto 35 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 12. Bago lang nyo nabatan ang Bombo News Center sa pagdulong sa Bombo Network News. Mga kabayanan, mga kabumbo, basi na batyagan nyo, mga alas 11:58 kagina, may linog nga nagaluntad. No? Linog nga nagaluntad, ang magnitude niya 4.1. Ang iyang kadalumon 0.18 kilometers. Na kuan ni siya ang epicenter na locate ni sa Phibox sa 0.93 north kag 122.47 east. Kag ari ni siya sa 0.18 kilometers north of Ocon, 0.18 kilometers ang iya siniyang kadalumon sa 15 degrees east bagay kabiyanan sa Sipalay City. Sipalay City ang iya sining epicenter sa sining linog nga nabatyagan mga alas 11:58 sining lamang nga aga. Kag ang reported intensity sa intensity 3 Iloilo City, intensity 5 Sipalay City, intensity 3 Bago City, kag Subungman intensity 2 La Carlota City. Dili sa pagpulong na batyaganan pero masyado lang kahinay no ang pagtayog sa sining nasabit nga linog nga nagluntad o nga may epicenter dito sa Sipalay City. 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Tumay at tumatos ang taga-ansang award no, sa Studio B. Upod sa kay Bumbo Liani Zil Minardo. Isa naman ka nag-turnover sang radyo. Kag pagabayluhan natin sang radyo nga pwede mo maliso sa kung di man istasyon gusto mo kantuan. Sa Studio B, Bumbo Liani Zil Minardo, please, okay. Daligi lang. Si Andro, no? si Bumbo Franz Andro Burgos, no? Ang sa Piagalinya. Pinsan ko si Bumbo Liani, kaya si Bumbo Liani na suplatan ko gina. Bumbo Franz Andro Burgos, please come in. Bombo Dan, so live kita diri sa Studio B kay kara naman kita sa pagabayluhan no sa radyo diri nga nagpadulong diri mismo sa aton. Halin pa ni siya actually Bombo Dan sa norte nga bahin sa probinsya. Nagpadulong diri sa aton sa istasyon diri sa Bombo Radyo Bacolod no para magapadangat man diri Bombo Dan sa no iyan nga daan nga radyo nga gusto man pag-istan Bombo Dan kay syempre nalansang man sa isa ka istasyon no.
So, ari diri subong si Sir Carl Kenneth, ano ganyan apelyido, sir? Cañete. Si Sir Carl Kenneth Cañete, no, from Ibi Magalona. Oh, so pila ka na gani, sir? 25 years old, sir. 25 years old, no? So anong trabaho gani? Kapangita pa lang, sir. Graduate college ako. Ka-graduate college Oo, na. sir. Okay, no? So, saan din kayo gani? So, exact place gani sa Ibi Magalona? Sa Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, sir. Ibi Magalona. Abo kakahang man sa pangalan sang iyang Puro Katumbal, no? As in, Hacienda Katumbal, gali, no? So, sir, ano ang sir, nagpadulong ka diri sa Bombo Radyo kay ano ang problema sang radyo mo gani? Hindi maniso sa sir, sa Bombo Radyo. Kasi gusto ko nga istasyon nga sir, hindi mo maniso. Oo. Bali sa diin halin ng radyo nga nabaton mo, ginhatag ini bala? Oh, sir, ginatag ka RMN. RMN ang sir, naghatag RMN, sina, no? exam. So anong problema sine? Hindi ko maniso sa Bombo Radyo. Isa lang gid, amo lagi nang ilang istasyon na iso ko. Na hindi mo mabalhin, gusto ka tani mamati sa Bombo Radyo. Oo, sir. Oo, sir. Why man naglibog ulo mo nga hindi mabalhin? Hindi, wala man. Wala man, sir. Bro, pagkabaton mo sina nang nahibaluan mo nga nalansang sa isa lang kay estasyon o kung wala? Na bala ako isa mananalansan lang sa isa kay stasyon. Again inform ka man sir, inform na. Ate, anong pagkabaton mo anong imo nga nabatyagan? Pag listening ko ay paano magpapamati sa bumbo yung mga isa lagi ni be. Pro, way ka managlaom nga nalansang na sa isa ka estasyon. Why, sir? Okay, no? Pero excited ka na pagbato mo una. Oo, sir, excited ko. Syempre bago, no? So pila na ni katuig si imong radyo ni sir nga na fixed dial? Maisa na, sir. May isa na katuig. Okay, sige, no? So ari na, no? Bombodan ang iyang problema sa nasiling nga nalansang radyo, no? Sa isa lang ka estasyon, ari na, no? Na tagaan na sang solusyon. Kaya nagpadulong diri sa bombodan sa aton sa Bombo Radyo Bacolod. Para bayluhan, no? Sang bag-o na, no? Kag nagaidlak pa ni actually bombodan nga radyo. It's very gini bombodan, no? Functional gid yata natin check nato kido kadamo gini sa multipurpose ni siya nga sahi man nga radyo, no? Magamit naton sa functional gid tanan ang sa ato niya pangatag functional niya tanan. Yes, correct gid bombodan, no? So damo siya gamit bala kung maabtang ka diya sang alang-alang nabi ko ma-brown outan kada ati may ari bombodan sang LED kag flashlight, no? And then rechargeable pa ini kag pwede ka man makabutang sang battery. So makita nato, no, diri sa likod mismo sang radyo ni bombodan ari diri tanan nga mga accessories and tanan nga mga nga importante nga mga gamit para sa sining radyo. So bombodan ari kay Sir Kenneth ato ni ipagaduhol sa iyang radyo nga bag-o, no, ari na sir bag-o nga radyo kag way labot ra bombodan may isa pa gid kalibo nga cash nga ato mga ihatag sa kay Sir Kenneth Cañete, no? So diin ka pa man, no? Hindi ka pa rin makakita bombodan nga may bago ka na nga radyo, may isa ka pa kalibo so subong sa mo ni nga kapigado subong, no? Kung may radyo kamo nga na fixed dial, pwede gid isla bombodan makapadulong sa Bombo Radyo basta sa mga AM stations lang, no? So kaangay isang nasiling ni Sir Carl Kenneth nga from DYHB sa RMN, tiyan mo ni, no, ang iyang radyo nagpadulong diri sa Bombo para maislan sang bag-o kag wala na quarantine kung wala na lansang sa isa lang ka estasyon. So Sir Kenneth, ari na subong mati ng imo na kay imo nga daan nga radyo, pwede mabayluhan kag makabatong ka pa isa kalibo nga cash. Di sir nalipay, sir kaya siyempre makamamatin ako sa bumbo. Ang mga pa favorite ko nga istasyon na rin sa una. Kalin sang una yung makabumbo gid sir. Mga required Condorilla mas una gan. Tanan nga drama daw. Ay kaguro sir quiz sa mga program sa bumbo, perfect mo ay. Oo sir Basta magabi. Kilala niya na siguro mga reporter kag anchor sa bumbo ay. Kilala mo mga reporter? Oo sir Sino subong po tabi sang anchor be? Si Bobodan ni Lexones. Aba, Kita mo na na. Bombodan. Ang sino ba yung nag-report, nag-interview na subong si Yabe? Sino ba yung subong? Si Bombo Franz Andro Burgos. Grabe man Bombodan, no? Well, at least si Sir Masiligin naton nga ti Bombolis sinergi si Sir. So ari na Bombodan, hindi na ni nato pagpadugayon ang ato ning paghatag sa iya sa bago nga radyo kag 1,000 nga cash. So Sir Carl, ari ang imo nga radyo nga bag-o, no? Kapyutan mo na kay imo na yan subong sir, ti pagusto ka na da sang imo nga may kahilwayan ka na di nga makapamati sa iban nga istasyon. Ti we know naman Bombodan kung loyal nga atong mga listeners, even though nga pwede na mabalin sa ibang nga istasyon, but still, no, diri man sila gyapon
tutok kag magapamati sa aton sa Bombo Radyo Bacolod. So way labot ra bombodan sa bago nga radyo, magata pagkikita sang 1,000 nga cash no para sa kay Sir Carl Kenneth Cañete. Hari na Sir Carl, ready na kaya tagon na ni Simo. Piho na ni ngay mo na gining 1,000. Una nga hatag, 2 ka gatos. 200. Another 400. Ika-2 na no, ika-3 600. ika-4 800. 800 kag 1,000. 1,000 no. So bali by 100 sa bombodan so tanan na rin na no. 1,000 nga balor sang cash ang iyan nga nabaton diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod. So Sir Carl, anong plano sa butan na ng imong radyo nga bago ano? Anong plano mo sa 1,000 mo nga nabaton? Ibakal ko sir pagkaon namon sa matagad lang utan na. Oo, kaya hindi ka pa man niya pamilyado. Hindi man sir. Sino upod mo sa inyo panimalay? Si Papa Tapos sa utod ko nga sa magulang ko. Okay, si nanay. Oo, tuman. Upod. Mati, anong siling ni nanay mo nga kabalot si nanay mo nagpadulong ka day? Oo, kabalo sila. Bakit ako sa Bombo. Kaligawa sila Hindi rin? ka pa mati mas subong? Oo, mati sila. Ginabala mo kita sila? Inabala ko sila. Day, mapadulong sa Bombo Oo, Bacolod. inabala ko sila. Okay, sige no. So, Bombodan, ari na. Tag na nato kay Sir Carl ang yan nga bagong radyo kag 1,000 pesos nga cash. So Sir Carl, ano nga masiling mo naton sa Bombo Radyo Bacolod? Kag sa Bombo Radyo Philippines? Maraming salamat sa Bombo Radyo Bacolod kag sa Bombo Radyo Philippines nga nakabatnong sa bagong radyo kag pwede na malisaw sa iban nga istasyon kaangay sa ila sa Bombo. Okay. Sige. Sige, Basta Radyo? Basta Radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Okay. Sige, no? So congratulations kay Sir Carl Bombodano nga isa siya sa maswerte man nga nakapadulong diri sa aton kag nabayluhan ang iyan nga radyo sang bago. Oo, Franz, kita mo pati kanta sang Bombo Radyo balaan niya. Oh yes, amo gani po. Nakibot na gani Bombodano nga kabalo siya sa tuno kag si Sir Carl do hindi na bala naton Bombodan remind ba lang nga dapat makanta siya na lang automatic nga kanta Bombodan. Nabatian naman mo. Kabalo siya sang tuno. Permila niya ginakanta mo. Laingin man tuod kung daw kabla nagapamati no ti tanan nga mga ambahan no diri nga pamati mo sa Bombo ti very familiar kagid no kag mahibaloan mo gid ang mga tono sa mga kanta di nga mabatian mo sa aton Bombodan no diri sa Bombo Radyo Bacolod. So Sir Carl Kenneth Cañete, congratulations no kay kaari nang imong nga bag-o nga radyo kag 1,000 nga cash Bombodan. Okay, sige. Salamat gid Bombo. Franz Andro Burgos. Yes, Bombodan, no, kag live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Andro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. Isa naman ka mapalaro naton nga nakabaton sa radyo nga wala na kapon, wala na lansang sa isa lang ka istasyon. Ang radyo nga damo sang function. May pwede mo himuon na flashlight, pwede mo himuon suga sa ibo sulod balay kung mag-brown out. May pwede di battery, pwede di kuryente, pwede rechargeable nga, pwede chargingan kay may ara sa siya built-in nga rechargeable battery. Tikon sa uli magguba ng rechargeable battery kay may lifespan man ng rechargeable battery, pwede ka mo yagyapon makabakal sang battery sa Tiangge. Kaya pwede nyo lang butahan battery mo kapin pag kung mag-chimpo bagyo nga may arasang blackout. Pila kadlaw abi nga wala sang kuryente maka-sustain rin ang ini nga radyo. Mawadaan sang charge ang battery niya sa sulod. Pwede makabakal sang battery. Size ano tong battery niya? Size D no? Dako tong battery or size B. Dako nga battery ito nga ginagamit. 47 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Mayo man kay ang aton pila ka mga Facebook viewers nag-try man sila subong nga mag-tanaw sa aton diri sa YouTube channel. No, gina-compare nila siya din mayo man ang Facebook live or YouTube channel. Sabi diri kita sa YouTube channel basi nami pagidiri sa YouTube channel. Di sa YouTube channel pag pindot mo kundi may aran dayang sayga daw may aran nga icon nga full screen. Pag tublok mo sa full screen gidya Bombo Harold. Makita gidya ang hitsura. Kagakapin pa ko may mga reports nga may mga video, may mga graphics dira. Makita nyo gid full screen.
sa inyo nga cellphone. Kung dili ka mo mag-view sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. So halina ho, nag-try sila nga maglantaw sa aton nga programa paagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sige lang, hindi ko anay kung matamyaw kay sa Domingo lang tingbon ang pagpanamyaw sa aton yung mga viewers. Magkabalik panwa ang ini nga panatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panungdom. Standby! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubto bisa ka 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubto
tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon na pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhan ay sauto minuto na bilin ka magadakat kita sa tagnay nga launa. Sa ato nga mga viewers sa YouTube channel. Sa liwat tayong untulanda na nagasinulod sila kay nagapanamyaw sila Bumbo Harold, no? Tingbon ta lang siling ko na, tingbon ko lang ang tamyaw sa inyo sa Sunday. This time, coordinator report di Bumbo Franz Andrew Burgos. Kita nyo natistingan nyo mga kabumbo. Hapos lang magsulod sa YouTube channel pro, no? Kag maya na gid man subungkon ang aton teknolohiya daw ara na gid na sa insakto balaya nga ara na kita sa high-tech subong, no? High technology. Ang Bombo Radio sang una mabatian lang sa transistor radio sa mga kaumhan mapaandar sang radyo nga di battery na mabatian ang aton na programa sang ulihi. Amo na ni nag-Facebook kita, kaya sa subong nag-YouTube channel na kita. Bisan sa mga kuman subong may mga data lang, okay ka na yan. Bisan din ka man nga bahin niya sa mga kaumhan, pwede kaya maka-access, pwede kaya makapamati sa mga balita diri sa Bombo Radio. This time mga kaman, kung ano ito report ni Bombo Franz Andrew Burgos, target banwa sa Commission on Higher Education. Mabakunahan ang 80% ka mga tertiary students, ini mga estudyante mula sa tertiary level, ining sa college, no? Nga mga estudyante dapat mabakunahan mga 80%. Preparasyon ini mga kabiyanan sa face-to-face nga pagkaklase na sa mga estudyante. Kaya definitely by next year, aton yang pagpananaw siri, nga basi magabalik naman normal ang tanan. Considering padayon nga naganubo, ang kaso sa COVID-19 sa bisan sa probinsya sa Negros Occidental gani grabe man ang pagnubo man sa kaso sa COVID. Pero naon ko na ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan sa payag karon sang focal person sa Commission on Higher Education sa ila sila target nga mabakunahan at least 80% sa mga tertiary students. Yari report Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumudahan sa aton nga ginalauman subong panahon, no, kung panimpo subong bumudahan nga sa tanan nga mga sektor, mapanegosyo man, mapaedukasyon, kag kung ano pagidra bumudahan, mapa health aspect man bumudahan, halos tanan kita nagalaom na nga malabot na naton ang mataas nga porsyento, especially sa mga fully vaccinated na nga mga individual. Para may pangunta kita bumudahan kung depensa batok sa nasiling nga COVID-19 virus, no? So matapos nga tinutuyo man sa nga una bumudati kung balikan nato nang sa DepEd, no, may mga teachers na nga gipangbakunahan hasta subong, no, ginahingyo man ang nasiling nga pediatric vaccination o
o kung mga pediatric A3 group bombodan sa nagaedad sa 12 to 17 anyos nga mga kabataan, no, kay tungod nga may mga comorbidities kay para makita ni bombodan kung ano gid man bala ang nasiling ni nga impact o kung resulta, especially sa mga pamatanon sa muning mga pangilaron. Kay kinatuyo man sa Department of Education bombodan nga makabalik na sa face-to-face class subong, pero limitado gyapon ang mga napili nga mga eskwelahan nga makapatigayon sa face-to-face class. But diri kita bombodan sa tertiary level, especially sa idalom sa Commission on Higher Education o CONCHED. Kaya tinutuyo ni bombodan sa 80%, no, na hindi magnubo sa 80% ka mga tertiary student, especially sa faculty gani bombodan, specifically na mention sa aton sa CHED, no. Silingon sa faculty, dala na dragali bombodan ang mga non-teaching personnel, no? Dala na ang teaching personnel, kag mga non-teaching personnel, nga maka-avail sa nasiling nga vaccination program sang gobyerno, no? Tigi na panilagan man sa CHED nga sa mga bahin sang mga estudyante o mga college student nga sila mismo ang ipaga-encourage gid bombodan nga makabaton sang vaccine bala, kay basi walang iban nga natahap pa bala magpabakuna even though nga sige aton ring vaccination rollout sa pungsod Pilipinas. So tiara bombodan ng CHED nagapangita gid sang giyano para makapatigayon gid sila sang mas madamo nga numero sang vaccination o kon mabakunahan bombodan. Siling diri sa aton sang focal person sang Commission on Higher Education Regional Office 6, no, si kay Dr. Arnold Anceno, nga para sa iyo bombodan do medyo challenge diri sa aton sa Western Visayas tungod nga ang tinutuyo Manila makadugang pagid bala numero kung porsyento sa nasyonal nga bahin sang CHED, no, nga makapasaka bala numbers ng mga vaccinated. Kay diri sa aton, especially sa Western Visayas, kangay sa mga highly urbanized nga city, kangay sang Iloilo, Bacolod, kaga iban pa bombodan nga mga highly urbanized nga nasakupan sang reyon sang Region 6, no, dito para sa ila bombodan do ano pa, no, nagapangita gid sila sang pamahagi para mapatigayon gid bombodan nga makakabakuna sa kadam-an, no, especially sa mga college student. Amo nang nasiling sa aton sa focal person sa Commission on Higher Education. But para sa ila bombodan, hindi ini isa ka upang, no, or ma-consider nga challenge man sa ila kay bangod nga sa ila ni nga mga programa kag paano ini nila bombodan na patigayunon para makabakuna, no, sa malapit na 80% nga mga tertiary students, not only sa mga estudyante kag also sa mga non-teaching personnel. Batang sabahin sang CHED gani bombodan ang para mangin tayo yun kag simultaneous ng ilang vaccination program. Actually may mga nabakunahan na gani bombodan nga mga tertiary students o mga college students sa mga pili nga mga eskwelahan, no, diri sa Region 6 o sa Region 6. Amo na bombodan ang ilan nga epektibo nga pamaagi, no, sa school-based vaccination bala, no, sa mga eskwelahan ni sila bombodan nga magapatigayon sa ilan nga mga vaccination program para dara makitaan kag matumod, no, kung sino drabi ang mga estudyante nga pwede nga maka-avail sang bakuna o kung sino ang magapabakuna bombodan kay tungod nga sa aton diri subong sa pungsod Pilipinas before mag-end kani ang tuig 2021 nagalaom mo muda ng National Task Force Against COVID-19 nga malabot naton biskan 20 o 50% lang, no, ang kabugusan nga populasyon o populasyon sang pungsod Pilipinas, malabot lang naton ang 50%, no, nga mga vaccinated. But dala na diri bombodan ang sabahin sang o kung sa idalom sang Commission on Higher Education o CONCHED, no, especially sa mga tertiary students kay tungod nga kalo kita basta mga college student bombodan hindi na siling through online class nang gidang kinanglan nila, but also amo ni ang face to face kag mga hands-on nga mga trainings kag mga ano ni bombodan mga performance based task niya daan ang kinanglan nila para ma-practice gid nila sang maayo ang ilan nga mga kurso kangay sa mga ano bala, no, mga kurso nga engineering, medicine, no, mga nurse kag iban pa bombodan nga mga kurso nga nagakinanglan gid sang face-to-face class suno mismo sa focal person sa Commission on Higher Education Regional Office 6 sa bombodan. Kay hindi niya pwede yang do istoryahan ta lang sa tubaan ang pagklase mo. Correct. Amo gid bombodan especially sa mga college student kay importante kini bombodan ang face-to-face para sa ila kay mabudlay gid bombodan kung ano lang sila ng
online bala to nagapatigayon to sa online. Pero masiling nato may mga principles or kung theories ng gidman bibombodan ang posible nga ma-provide no through online kay tungod nga discussion ng ginadira but ang mga hands-on trainings mo ginabombodan ang isa sa mga pinaka-importante no ti mo na mabudlay bala kung online ka lang nagtuon ti kung isaba kadaya karon sa realidad bombodan ti ang mga trainings mo nga mga o kung na mga theories and principles ng bumbudan, hindi gid man namatan, to gid bala naton ma-apply. But laing gid kung ang mga estudyante do experience gid bala bumbudan, especially sa pagandol sang nasiling nibi nga mga kurso bumbudan. Bumbudan may dugan rin nga pahayag sa ato ng focal person sa Commission on Higher Education Regional Office 6 nga si Dr. Arnold Ancino. Okay, daliin lang. Sige. So, ginalauman na gid man ang face-to-face sa abing, no? Dapat ang vaccination makangkon sang dako ka porsyento, no? Nga sa vaccination ng mga estudyante. Pamatian nato na biliwat ang payag ni Dr. Arnold Ancino. Actually, yes, all our higher education institutions, students, and faculty, when we say faculty, pati yung teaching and non-teaching members. Okay. Kasi di ba may mga faculty tayo na ara sa school pero wala magkatudlo. Like example, those faculties na nasa office. So we already included them on the listing. Actually, it's already open through the efforts of our chair, Dr. J. Prospero Tibera III, and Secretary Galvez. There's already, and Secretary Duque, there's already been an agreement that higher education institutions will be included already dun sa final listing of people who can avail with vaccination. Yes. Remember, Andrew, na ang higher education natin right now because of the K-12, majority of them are already above 18 years old. So, even before, nadala na sila sa primary listing. Okay. Yeah, that is why we already have came out with a regional memorandum encouraging all our higher education institutions, for those who have not yet been vaccinated, to please coordinate with the local government units where the school belong so they can make arrangements for their vaccination already. It's been there actually underwritten before. Our last data showed that majority of our schools in highly urbanized cities like Iloilo City, Bacolod City have a very high turnout when it comes to vaccination. Ang problema talaga natin, those schools which are located in provinces, outside and away from the highly urbanized cities. Sa ila medyo ang percentages talaga of students have been vaccinated. Pero it's already long before open for our faculty, both in the teaching and non-teaching, and our students, because this is in preparation already for the limited face-to-face opening of our classes. Okay. Doc, but here in Western Visayas, Doc, based man sa mga nabaton, yung mga records, no, may mga pila na kita diri ka percent, especially sa bahin sa idalom sa Commission on Higher Education, Doc? Yeah, Andrew, thank you for that question. Our data, kasi we are already doing barrages already of submission, quick surveys, that's what we call, for our higher education institutions to submit to us a weekly report on the vaccination status of the higher education institutions for the faculty, both teaching and non-teaching, and their students. Unfortunately, Andrew, medyo mababa talaga tayo. Okay. Our last data, which is dated, hindi pa kasi siya na-update. Supposedly, should be updated October 15, but because siyempre majority is really hard to get in touch with na kinanglan kasi via email siya to check the veracity of the data.
medyo mababa sa outside of the highly urbanized, as I have said. In the highly urbanized, Andrew, medyo mataas tayo, almost close to 80%, while in other areas, medyo mababa siya of 50%. We have implemented talking points with the presidents of colleges and universities. And we already have encouraged them to get in touch with the local government units through the mayors, the governors, to help them with the vaccination. Wala tayong problema kasi sa supply in Region 6. It is only that we wanted that our higher education, our schools, our colleges and universities be the center point of the vaccination. Gusto namin through the school-based vaccination program, the institutions will be the center of the vaccination for a particular program. Kasi our chair already found out na pag sa school ang vaccination, ang mga bata agahagaray ang mga barkada nila, di ba? Amuna sila. So it would be more effective if we do that rather than placing it with the local government unit and their own respective vaccination center. So we already have sent out memos encouraging our higher education institutions through their presidents that they should coordinate with the local government units. And we already have very favorable response. Actually, next week, there will be 4 schools, I think, who will be joining with these vaccination efforts for the province of Capiz. And I would just won't mention it kasi it's still in the talking points, but definitely it will be next week. There will be 4. And then here in Iloilo City, sometime on the 2nd week of November, one of our state university will also be doing focus for the school-based vaccination effort because our chair will be arriving and will be visiting and joining actually the vaccination of that university. And on the next day, 2 schools again in Bacolod will be opening after campuses for the vaccination efforts for our students. So it's an ongoing program actually, Andrew. It's still continuous program kasi yan siya. Still, because we know that in some places, really, it is the LGU who will be taking care of our vaccines for our students. But we are only asking to please put vaccination centers on a particular given date for the program in the campuses of our higher education institutions. Actually, ginagawa dito yan sa Iloilo City. That is why sabi ko nga, Andrew, na mataas yung turnout in Iloilo City or highly urbanized cities. Because for higher education institutions were used by the local government unit as a vaccination center. Aha. Bumudan, no? So, yes, Bumudan. So, umutuang sa bahay ni Dr. Arnold Ancino. Para siya Bumudan na amo ng ilaya, no? Ga preparasyon man sila, no? Ga preparar gid sila Bumudan. Antes sini ipatigayon nun pagid bala ang madako ning pagpatigayon sa nasiling nga vaccination. Tendo Bumudan nga nakasugod sila tuod sa pila ka mga kolehiyo, no? Mga universidad diri sa reyon, but at least pagid sila. Nag-expectar pagid sa Bumudan sang mas madamo nga mga pamatalon, no, na mabakunahan sa nasiling nga programa sa gobyerno nga libre bakuna batok sa COVID-19 Bumudan. Amo na gani nga kung available man lang ang bakuna kay kadamo naman lang sa bakuna nga nagasululod diri sa pungsod Pilipinas. Nga padugay-dugayon pa na naton ang tanan nga mga eskwelahan i-utilize na para sa immune vaccination center. Kaya ang tanan nga mga enrolled nga mga estudyante ala ipang bakunahan ta. Yes. Apogid Bumudan, no? So dapat padugayon ta panimo yang sobra na niya nga agunto naton yang duha na katuig grabe na nga pasensya nga aton ini nga ginahimo sa sining tungod sa sining pandemya baw sa sining pandemya tuod ba Bumbo Saldi do gin testingan man nga aton nga pasensya, no? Correct Bumudan, no? Gid kita ya na gid ta tuod na challenge gid kita bala at least bala Bumudan kalabanan sa aton. Nagpakabakod man kadaman sa aton. Kag nagalaom gid bala Bumudan nga antes kita maubusan bala sa paglaom, nagakakita gid kita gyapon sa kasanagan Bumudan nga ang nasiling nga pandemya
may kasamaran gid kag may mga ano gid bombudan. Amo nang ginasiling bala nga. Samtang habang ano gani samtang nagakabuhi may paglaom Amo gid bombudan no nang habang buhay ng ano ni samtang buhay ka pa may pag-asa do may bombudan kung sa habang may buhay may pag-asa. Habang may buhay may pag-asa. Kaya mo ginabombudan ng mga aton gid nga dapat nga tandaan kag itatakid lang naton sa aton nga pensar. Kabudlay bumbuandro mo imagine mo na ko nang imo nga kurso abi engineering. Tima or medicine ang imo nga kurso. Alang-alang man nagkaroon yang preparation abi sa imo nga kurso abi nga medisina halimbawa nag-eskwela ka abi is bio. Alang-alang nagkaroon yang hindi ka mo yang mag face to face kag matuon ka lang pag ilang niya sa internet. Amo gid bombudan mabudlay gid na kay especially kung kinanglan mo gid sa mga ano bala mga reality bilang mga trainings o kung hands-on gid bala no kay dali na matistingan ang abilidad sang isa kay estudyante kung patigayunon na nabisang mga amo na ganing tuwag lang nila na siling nila bombudan nga may mga OJT bala on training on the job training bala na di ba so dapat maayo gid man na siya tani nga bulig sa mga estudyante para pag-abot bala sa tuod na gid bala no kung sa pablate preparados sila kag nakabalo na sila sang ilang dapat obrahon bombodan no so because sa nga pandemic dito na ano gid kita do na lang gid ang tanan sa aton damo gid na perwisyo kag damo gid mga butang nga na kompromiso bombodan especially ang edukasyon no nga para gid dapat ni sa tanan na bombodan. Damo mga nagkala atrasar tungod sa sining pandemya. Correct gid, amo gid bombodan do damo gid na perwisyo do na ano bla no na imbis nga maka-graduate na sila sa nagligad tuig, extend pa isa ka tuig do do nagadugang man sa kabudlagan sa mga estudyante kag sa mismo sa ginikanan nga nagalaaw man bala bombodan nga mapatapos na nila sa madaling panahon ang ilan nga mga kabataan sa kolehiyo. Bombodan. Yes, bombodan para sa pagpangalagan sa bumbuhan sa Utonis Bombo France Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. Ining mga tikan karon mga lihok ilabi na gid sa Commission on Higher Education Banwa nga target nga mabakunahan bisan at least 80% lang sa mga estudyante. Kabay pa nga matigayon ini sa labing madali nga panahon. Hindi na kita magulat sa dason bulan, dason pagid nga bulan o kung dason nga tuig. Kung ara ba lang available ang mga bakuna subong. Hala, ipang tublok na sa mga kabataan, sa mga estudyante. Parang magbukas na liwat ang tagsa kamay eskwelahan. Ngayon mga estudyante ngayon, makabalik sila sa ilatag sa kamay classrooms. Kag makatuon sila sa insakto yang pagtuon. Kay kung ara gani sa eskwelahan banwa, ang mga estudyante, nagaligoy pa gani mo. May mga tinuon pa nga sa sulod sa classroom daw hindi pa makatuon sa insakto. Samtang nga naga-leksyon, naga-klase ang ilang mga teacher, may kung ano-ano yung ginakuti. Kaya kung ano-ano yung ginapaminsar. Nga kung sa bagay, face-to-face na gina. How much more nga sa subong ipagil lang sa online, ipagil lang sa modular. Sus, ilabinagin sa mga high school kag mga elementary subongo kapin pa mga ginikanan kag mga iloy sa puluyan nga siya duman katamaran maggiya sa kabataan imbes ang kabataan na magsabat sa ila sini nga mga modules ang iloy na o kunang amay amo na yung nagapatay-patay ka sabat sa module kag magsabat sa exam i-submit to sa eskwelahan. Ang kabataan niya na ito nagpinataway ito, nagsagad niya ka muludlo ang mata sang lantaw sa cellphone. Kag sagad niya ka pindot sa cellphone. Kay sako yung chat to sa kung sino man itong ka-chat niya. Kay magsako niya ka TikTok. Nagsako TikTok subong, ikumpara niya sa magtuon sa module. Kaya kung hindi magbalik ang face-to-face nga klase, ang face-to-face kapag tudlo sa mga estudyante, tapos na ning duha ka tuig, wala sang may namangan ang mga estudyante. Tutod na, wala sang may namangan. Magluwas sa gilang sa estudyante nga ganado gidya magtuon. Nga gusto gidya makatuon. Kay tutom ginasaya. Pero ining mga
do ginaduso mo na lang do ginatulod mo na kito hindi magtikang. Ay sus pamangkutan yung ko ba natunan sila sa sulod sa duha na subong katuig. Wala gid siya natunan. Okay, ang iniyang ginahimo subong nga sahi sa pagtudlo, kuha na lang ini siya do kaangay lang bala sang band-aid solution. Nga at least sa sining naglikad ka tuig kag subong tuig, may ara lang sang matunan bisan ginagmay ang kabataan. Bisan ginagmay ara lang basta may ara lang nakabulo basa lang sa module. Kung may mga kabataan gid man ugaling nga wala ka basa sa module, kag wala ka agi sang sabat sa module, kag sa sulod sa duha ka tuig wala sang may namangan sala sa ginikanan. Now, kay wayo agin pilit ang kag wayo agin tagaan niya sa assignment sang task ang inyo kabataan, kay imbis ilay ang ulubrahon kamo nag-ubra. 24 minutos sa kalikan sa tag na galauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Ano na ang madangtan sa or rather ano na ang madangtan sa aton nga budget sa sining tuig 2022 sa siyudad sa Bacolod. Pasado na sa second reading ang 3.2 billion pesos nga budget. Kag mahimo nga ini ang ma-aprobahan na sa sesyon nga patigayonon buwas kadlaw Nobyembre 3 ang ining 3.2 billion pesos nga budget para sa siyudad sa Bacolod sa sining tuig 2000 para sa tuig 2022. May report si Bumbuan Sindol Surilia sa bahin sa sining ginalantaw karon sa konseho nga matigay na nga maprubahan ang 3.2 billion pesos nga budget para ini mga kabiyanan sa siyudad sa Bacolod. Sa piyag kalinya ko na ito report, Bombo Ann Sindol Surilia, please come in. Bombodan, aprobado na kahapon nga adlaw sa special session nga ginapatayon sa sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod ang 3.2 billion pesos nga proposed annual budget para sa sunod nga tuig no 2022 no kay neberwan nga report na naton ini nga mapatigayon sila apisar nga November 1 sa special session. So aprobado sa second reading in proposed budget. So butang balon, although sunog gani sa kay sangguniang panlunsod Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas nga tambal niya Bombodan, medyo may mga question pipila pero hindi man gud na amo na nga grabe gid ang diskurso. In fact, ang sang budget na approval niya do medyo magasig-gasig. Second last year, Bombodan, December na ito yung aprobahan So ini nga, speaking sa approval, although hindi pa man gida sa next session, kiniyara pa na siya Bombodan sang nung ginatawag publication after mo ma-approve sa second reading. Pero by next week, kung tanawin mo, November pa lang, posible ma-aprobahan ng budget. So diba, iban gani na ang mga lugar, Bombodan, yung aprobahan ng budget nila, iban niya gari enacted, yung tungod niya damo pa diskurso. But this time, Bombodan, may mga question, although pipila lang, sa pinaiya ka committee ba, but not so much, no? So, iya sa kay Councilor Cindy Rojas. So, sa iyo, siningadugang ang konfirmasyon kag pagpahayag, Bombodan, kamatian natin si Councilor Cindy Rojas. A few clarifications and concerns coming from some of our councilors, no. After that, sabat man ako, sabat man sa ibang resource speakers, no. Ang mga resource speakers, tamo ni sila ang mga department heads, no, ang ating budget officer. After a while, mga in less than 2 hours na tapos ang deliberation, napasarma natin for second reading. Anong oras ka na yung special session yung nagsugod, Councilor? We started a little over past 2 o'clock. And then by mga 4 na tapos naman. Oo. Councilor, mostly, ano gidya ang concern sang ibang nga miyembro sang SP?
Ila mga mangkot, it's more or less sa ila ang mga own na mga committees na ila gina-chair, no? So like for example, siya Atty. Baribar, si Councilor Baribar, ginamangkot siya ang iya nga nag-propose siyang laderize nga laderize nga panghatag sa mga senior citizens, namangkot siya kung nabutang na budget, no? May mag-iban ka mangkot party sa budget ng ating City Health Office, enough ang budget para for the whole year, for next year, no? Para sa pandemic, no? Kaya sabay subong ara to sa alert level 4, no? Very minor clarifications mo lang actually. So, Councilor, buwas sa inyong session, sa buwas, no? Regular session, na-approve na ni for third and final reading. I think we will include this for next session. Sino may dapat a few days na though na siya tawag do publication wala sa public or something like that. Siguro by next week siguro. So meaning it will not be included in the agenda sa tomorrow? Hindi pa Okay. So kay kinanglan pang publication na ang ginatawag, Councilor, sa process? Yeah. A few days. And I'm not sure lang ha, pero I think we will include it for next week na. Okay. At Councilor, para sa mga listeners, amo ang box ang budget ni para sa next year, di ni gani makadto, Councilor? Well, the bulk of the budget for next year is 350 million pesos, no? The bulk will go to general public services, no? Wala labot sina may makita portion para sa social services naton, amo na ang under dira mga CHO naton, health, housing, no, ang mga social welfare naton, and then the other bulk will go to economic services, no, for the naman siya sa mga atin ng mga socio-economic enterprises unit, mga agriculture natin, mga enro, no? So, spread out man siya evenly. Councilor, so meaning to say, timely lang before mag-next year, mapasab na siya, no? Nga hindi na tayo mabudlayan sa approval sang budget? Yes. Oo. We are right on time din actually. Actually, we are medyo early this year compared to last year, no? Last year, I remember, we passed the budget the first week of December, I think, or second week of December. This year, we are ahead of time. We are right on time. So, amo ni siya, dasig, Councilor, because, na early na preparahan na siya nga daan? Well, siguro, because this year, no, we had the budget officer had more time to deliberate the budget of the different offices sa mga sa ilang mga kilanglanon, no. Last year we were in the midst of the pandemic, no, so medyo sako tanan. So wala na puntuan dalayo ang budget, so natabo was kada ang mga corrections. Wala na pa sa right away may mga corrections pa, no. So this year, so katawhay lang sa aming budget hearing. Tawag di kasama pagkamangkot ko sa isa ka department head di kamusta iya budget nambal man lang yun ang department head nga wala din sa problema Councilor kay napuntuan na ni namon before sa budget officer, no, na-classify na namin ang amon man kilanglan sa amon budget, amon nga request, no, na grant man, mga concerns na no. So, nakauha lang din. So, that's why this year, wala din pa correction sa budget natin, sa executive budget. So, we were able to pass it right away after the deliberation. Okay. Dombudan ining 3,250 million nga proposed budget sa masunod na tuig 2022. 650 million pesos or 25% higher than this year's budget 2021 na 2.6 billion. Ang increase nga ni Bombudan, ang substantial increase nga ni
tungod ini sa implementation sang Supreme Court ruling sa Mandanas Garcia case which in effect nag-adjust sa national tax allotment shares ng LGUs to include ang iban pa nga mga national government taxes FUT sa tariff and custom duties. So amo na sa bombodahan ang pinakarason ko niya nagtaas ang budget for next year. So again, no, ang boxang budget, 49% ng budget makadto sa maintenance and other operating expenditures, personal services nga 25%, 20% development fund, may mga special purposes appropriation nga 8%, plants, property, plant and equipment 4%, and financial expenses 1% bombo done. So direct makadto ang bulk sa budget for next year 2022. So ang importante may ara pata kwarta. Oo, may kwarta. Kay kumo nga may budget na kaya na-aprobahan ng budget ka muna kada ko, sige ron may kwarta pa yung syudad sa Bacolod. Yes, nga may gamito naman. May gamiton. Bombo So, Bombo Daniel, amoy ning update. Report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang bombo hanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. 3.2 billion pesos ang budget nga ginapain banwa para sa tuig 2022 para ini sa syudad sa Bacolod. Ang importante may kwarta. Ang kailangan lang kung way kwarta kag mangutang kita kaya amo nang dako gid nga rimalaso. Kag kabay pa nga kung diin ini na parte ni Sir ang budget para sa sunod nga tuig sa kung ano man nga proyekto magatupa gid sa proyekto. Kag insakto ang pagtupa sini. Kay amo man na importante sa tanan nga mabatyagan sa mga katawhan ang biltada, no, ang biltada sa aton nga pagbayad sa aton yung mga taxes, no, sa gobyerno, do may biltada man lang nga mapakayo man madalan, may mga suga man ng aton mga puste, daw mo lang pinaka-importante mo, no, dahil nato yung mabatyagan, magluwas na ito mga dalan, yabi nga nakayo ng mga puste, mapatinlo sa palibot sa syudad sa Bacolod, nga manamian ka man niya maglakat-lakat kung maglagaw-lagaw ka. Magluwas na ang bilin kita niya magtrabaho kaya alang-alang man ang syudad sa Bacolod ang mapakaon sa aton. Kaya kung mamigado kita lang alaman basulon ta syudad sa Bacolod kay way tayo nag-ubra. Kung wala ta sinubakal bukas basulon ta syudad sa Bacolod kay way tayo magpangita na pagi nga magkakwarta. Sige, 36 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pagpagalagad sa panatuntunan na bombohan ay sa Udto. Hingagawon ko na na report ni Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Ini patimaan nga naganubo na ang kaso sa COVID-19. Hindi lamang sa kabilugan na ni sa Pungsod Pilipinas kag bisan diri man sa probinsya sa Negros Occidental ang mga mataas nga numero kada adlaw nga gina-report nga panibag-o nga kaso nagnubo na subong. Sa sunod sa siyam ka adlaw, notisyable ang pagnubo sa kaso sa COVID-19. Kag kung magasigi-sigi ini, amo nang ginasilin naton nga amo na ni. Amo na ni. Kag dapat nga bakang kung naging sangya katapusan ang ining nasabit niya nga COVID-19. Sa nasiling ko na dako gid ang kakalitan nga ginatugan niya sinisato nga pag sinalayo ang ining COVID-19, no, kay nag-abnormal ang aton aktibidad. May mga nagkalawad-an sa trabaho, may mga wala madayon nga mga plano, may mga negosyo nga nagsilira, ang eskwelahan nagsiraman, kabataan wala nagkakadto sa eskwelahan, ato lang sila puluyan, kag module sabton lang sige ni kanan, ang nagkakatabo. So sobra na, tama na. No?
So ari ang maayong nga balita kay nagnubo na gid ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bumudan kon kagolpiada kagadako sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, no? Especially sa bulan sa Setyembre nangin noticeable sa corona bumudan, no? Ang golpiada man, no? Kagadako nga pag-us-us sa number of COVID cases sa aton sining probinsya. Bumudan, no? Based sa aton sining data na collate, no? Sa nagligad nga siyam kadlaw from October 24 until kahapon November 1, Bombo Daniel, sa sulod siyam kadlaw may ara sang pagnubo sang 1,118 cases diri sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ang makumudan siyam lang ka adlaw amon kadako ang ginubo kay kadamo sa mga naka-recover sa aton sining kaso sa COVID-19 bumudan, ha? Kuno duman sa aton tagpulati siko sa bulan Setyembre ang aton sa kasimana itong kaso sa COVID bulada man mo, ha? Terrible man kadamon subong ya gagolpiada. Namilag-pilag na lang subong. Yes, kay sa October 24 bumudan, ang active cases sa probinsya ta is 3,644. Kahapon, November 1, ang active cases sa probinsya is 2,526 na lang. Bumudan sa dakogid, no? Again, sumasuma na 25 mo, 1,118, no? Ang pagbuhin, no, sa active cases sa ating probinsya sa sulod lang sang siyam kadlaw. Subong padayon gapon ang pagnubo, pero noticeable mamubudan kasi naton may paggasaka man, no, number of deaths diri sa probinsya. Bombo Dennis, kung magsaka pag iniliwat ang kaso, duwala ni ka butang ang ako niyang ara sa paminsaron ko kung liwat naman niya magsaka ang kaso sa COVID-19. It's either nga hindi ko believe sa bakuna, wala epektong bakuna, or basi may sindikato sa gobyerno. Tiring ko mga do kada mo umbla naga-project pati lapit na daan election period. Nga basi magabot election period ta hawa ng kaso sa COVID. Everybody happy na. Hindi man guro kay asilingtas ang bulan sa September do nagpangakroy kita mo kay nationwide kadako sing kaso na to, niblaw mo na kalabot na tag 24 milya sobra sa isa lang adlaw mo. Nationwide, ha? Subong kasi sa Metro Manila gani National Region mo nugbo na gid man ang daily reproduction rate, no, sa COVID, no? Likewise man diri sa probinsya kag sa iban man yang bahin sa pungsod Pilipinas. So gipahig diri ni Attorney Francis Diaz ato si Provincial Administrator nga tinitima nami ni nga balita, na para sa aton still nambal yang dili na gyapon anay maging kampante, na kay bisan for the last 9 days kadako gid singgin us-us, na sa number of COVID cases, active COVID cases sa Negros Occidental, pero dili taga magkampante, no, kay ngati ang virus na rapagapon sa atong palibot. CD4 na tagapon niya sa aton sining minimum health protocol kay pasiguro yaman ngati still, na, sa mga Negrosanon aton nga probinsya padayon nga magatutok, padayon nga magabulig, na, padayon nga magakampanya, no, batok sa COVID-19, no, until gabay pa, no, in due time, no, nga kuan kita madula na ini makabalik na katamat-amat sa new normal pati sa natonti ang pagsinalayo naton dito sa probinsya, particularmente ato sa ekonomiya maamat-amat naman balik na sa full capacity. Bombo Daniel. Kamayong si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Arata sa 2,000 plus na lang kita. Again, while we're happy, it's a very temporary statistics.
as we know, based on experience, isa lang kasimana, it can double or it can also decrease lower, no? Kapoy naman kita, but we still have to be very careful and live with the virus. Ang tanang-tangagiyo dapat kahit hindi na kita kung paano mag-iwas nga hindi kita magmasakit, no? The provincial government, no, under the leadership of Governor Bong Lacson and Vice Gov Ferrer, are always here nga para ang anong support sa aton nga medical field, sa aton pasyente kag sa aton nga mga healthcare workers ara gid kag wala gid naga-delay, wala gid nga kulang. We will still work together as one province hasta nga matapos na niya nga aton pandemic kag magdaog na liwat kita and we can regain our normal lifestyle under the new normal naman, no? Sige lang, we will prevail yun, no? And the provincial government is always there sa aton nga mag-support. Aha. Bombo Daniel, no, si Provincial Administrator hindi na mag-kontra hindi na tayo magkampanya, no? Ito nga pansundon, no? Tuloy-tuloy na, no? Ining pag-nubo sa COVID-19 sa kabuusan sa aton sining probinsya. Okay. Update report kikan sa Kapitulo Provincial ni Sumombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Nabay pa daw nga matapos na ang aton pag-agoniya sa sining halit nga gintuga sang COVID-19. Nga nag-amat-amat na gid sa subong siya doon ka noticeable ang pagnubo sini. In fact, mga kabyanan, ang sa transport sa aton nga transportasyon, mga salakyan di pasahero, nakatalana naman gani nga panghukso na ang mga plastic barriers sa kada pasahero. Kay daw hindi naging manisisidad nga magbutang pasang barrier ini mga plastic na nga ara sa salakyan sa mga jeepney di pasahero, makabulig pa na gani siguro sang pagpalaptas ang kagaw kay ginatrap da ang yabok. Ati kung damak man ang naga-operate sang salakyan, kag hindi man matapuhan ka mag-disinfect, basi mo pa ng tulaan sang aton nga pagbalatian. This time, antes kita magtakop, kay daw ginakulabos kita sang oras, ari-anay ang isa pagid sa maswerte naton nga tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang aton nga lucky winner sa subong nga oras ala 1:45 sa hapon. Ala 1:45 sa hapon, taga Purok Boulevard, Barangay 16, Bacolod City. Anya sini Proof of Purchase Rexona. Kag napirmahan sa nga Food and Drugs Administration Representative Rodel Longres ang iya sini nga entry. Congratulations, Banwa, sa kay Rosalinda Prietos. Rosalinda Prietos, sa Purok Boulevard, Barangay 16, Bacolod City. Gilawag naton, Rosalinda Prietos, ang imong ngalan, ala 1:45, no, bag-ugid lang. Kag ginatagan ikaw sang 6 ka oras sa pagkuha sang imong premyo. Kay kung mapaslawan ka magkuha sa imo premyo sa sulod sa 6 ka oras, magagabot kami liwat sang panibago nga winner, kag siya ni ang magabaton sang premyo nga dapat imo pagabatonon. So sa liwat, congratulations sa kay Rosalinda Prietos, siya ang aton lucky winner. Subong nga oras, ala 1:45 sa hapon. 46 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna.
Manwa, ginakulapos kita sang oras sa aton nga pangalagad sining nga palatuntunan bumbuana isodto. Sa aton nga mga Facebook viewers, salamat gid. Kag sumuman sa aton nga YouTube channel viewers. Salamat man sa inyo nga pagpakigupod sa sining nga palatuntunan. Updanay kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radyo Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya.
Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang gusto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya.
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Mang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto alas 2 ang takna sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Subong nga adlaw Martes, Petsa 2 sa bulan sa Nobyembre, 2021. Sa gihapon ini inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nagatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Ang radyo nga poderoso kaangay sini sa akon sini iya nga wala nga bahin ang radyo sang Star FM kag Bombo Radyo, no? Isang diin lang kita nga parte sang aton sini nga syudad, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas. Diriya sa aton niya ang radyo ya poderoso, no? Ang balay nga wala sang radyo daw hindi kompleto. Labi na gid kun ara si lolo kag si lola, no? Apisar sang advent of the modern technologies. Despite of that, mga kabombo, sa gapon ang radyo ya araw.
That is why sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo sa East 30, 630 kHz. Sa hindi mo labutan sa aton si pagwaragwag, no problemo. Sa gihapon, mabatian kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Yara man of course ang aton siniiya nga live audio streaming. Pinaagi sa aton sini nga cellphone, no? Pinaagi sa aton sini iya nga pag-download sa Bombo mobile app. Ang cellphone kinahanglan embedded ang Bombo mobile app, no? Para kung diin man kita magkadto, bit nato ng aton sini nga cellphone, wahay gid ja problema. Makapamati kita anytime, anywhere sa aton sini iya mga paborito, ang inyong mga paborito nga mga programa. Labi na gidiri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Kung ang cellphone nyo may Bombo mobile app, crystal clear nga live audio streaming ang inyo sini nga mapamatian. And of course, hello and good afternoon sa mga nag-enjoy naman dira karon sa aton sini nga Facebook Live. Sa tanan dira ka mga watchers, mga Facebook livers. Ara na kamo dira, hello, kaway-kaway sa aton sini iya nga mga kaupdanan, mga kabombo sa aton sa mga kauturan. Nagalantaw na sa Facebook Live. And don't forget also, no, to try and check it out. Ang aton siniiya nga YouTube channel. Ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Abe, lantaw man kamo dira subong, abe, itry ninyo nga aton siniiya nga YouTube channel. No? Kadto lamang kamo sa YouTube, mga kabombo, kag i-search ang Bombo Radio Bacolod. Kag there you have it, voila, pakita ninyo ang aton sininga live streaming, ang aton sininga programa, no? So bisan diin lang ara ang Bombo Radio. We are going with the tide. Go with the flow, ika nga, no? So, sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ara na kamo dira. Sa tanan dira nga nagapariser na ho sa aton sini nga Facebook Live at the same time. Good afternoon. So, kamusta ang buhay-buhay? Kamusta ang aton sini nga pagbugtaw? Kainas ang aga. O kaisa pagbugtaw ta kun aga do kabugat gid, no? And we don't feel good. Pero once galing nga makabangon ikaw, no? After you pray to the Lord, Lord, thank you for another day. Thank you, Lord, that I'm still alive. That's the very important, no? Kahit why pulos ang adlaw kung wala na kita diri sa kalibutan. So, bisan ano kabugat sa aton siniiya ginabatsyag, and we don't feel going out, and we don't feel doing what we are doing every day. Tapos ang pangamuyo kadto sa CR pahuway-huway gamay. Have your early breakfast. Pagkatapos paligo, you feel good na, no? I'm sure kung aga kabudlay magbugtaw, so dugay-dugay pamadmad gamay. Pagkatapos pagpaligo mo, the best na daw ni imo sinbatsagan, no? So it's good that we are still alive. That's very important. Ari pa kita diri, updanay pa kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. So sa pagbuka sa aton si palatuntunan, of course, ang aton siniiya nga hulat-hulat, dugay-dugay, no? Kabay pa matapos naton ang nobela nga love story, true to life love story na day Noemi and Jay sa Negros Occidental, no? Ang part 5 sang matutud nga kasaysayan ni Noemi nga among aton siniiya nga letter sender. And it's all about the love story of Noemi and Jay, no? So part 5 na kita, mga kabombo. Daw nag-escalate ng aton siniiya nga kilig. Kag kung sa pelikula pa, grabe na ang mga senaryo, no? Grabe na ang mga scenes kay samtang nagadugay. Naganami ang
matudtuod nga pelikula. Ang matudtuod kay saysayan nanday Noemi and Jay. So dugay-dugay aton ina nga pamatian mga kabombo. Samtang ginabasa ko diri ang part 5 sa sining nga kasaysayan. Kung kamo dira mga kasaysayan man, aber padala na ninyo email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address in small letters bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton siniiya nga Facebook page mga kabombo, pwede nyo gidira nga ipadala no sa inbox, i-private message sa aton si email, sa aton si Facebook fan page, and of course sa Facebook page man, Facebook Messenger ni Miss Jazz. Okay? Pwede man isulat no? Ibutang sa yellow pad. Ani ko magbasa kung ara sa yellow pad mo kay wala ko nagalaktaw no kay may linya. Okay? I-address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. And without much ado mga kabombo, ari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Iyari ang aton siniiya nga ginapabugalgid produkto sa Bombo Music Festival 2020. Ang ambahanon ging compose ni Ernie John Flores and Glenn Bawa sa San Pablo City, Laguna. Ang nag-interpret sini si Julian Christopher Macalindol. Ang inimbahanon ginatiguluhan, sabi ko naman sa'yo. Angot sa natabo nga epic fail o kung nangin palpak ka sa plano nga pagpakasal. Sa ibahan ang ining lyrics sa sining ambahanong ginsunod sa isa ka wedding speech sa nasiling na naton. Sa isa sa mga composers sa sining kanta nga si Glenn Bawa. Ay ginhanda nga wedding speech mga kabombo kung tani pagabasahon sa atubang sa sining bride sadto sa ilang natala na kasal apang wala sila madayon. Sang uli iya ginhatag ini nga sulat sa iya sining nga nadayonan nga napangasawa, no? Sa bulig sa abyan nga sa abyan ni Bawa, ni Glenn Bawa, kasi Ernie John Flores nga isa ka audio engineer, songwriter, kag dugong musikero gid no? Na areglo, na arrange nga nabutangan sang melody, beautiful melody, kag nangin isa na kamatahom nga kanta. Ang supposedly wedding speech sadto pero nadayon gid nga nahimo gid nga wedding speech man sa nadayonan sang composer nga si Glenn Bawa. Sa malipot nga pulo nga bahanon, sabi ko naman sa iyo, collaboration ini sa mag-abyan nga sa Ernie John Flores and Glenn Bawa nga taga San Pablo City, Laguna. Gin-interpret ni Julian Christopher Macalindol. Here it is mga kabombo aton nantawon sa Facebook Live during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Yari ang bahanon, sabi ko naman sa'yo. Ako ang lyricist. At ako po naman po yung gumawa ng melody at arrangement. Nagsimula po yung awitin namin sa idea namin nung wedding speech. Wedding speech ko sa kasal na hindi ko nabasa during reception. So, after some time, napag-usapan namin ni EJS. Gawin natin kanta yung letter. Pagtagpiin natin yung letra. So ako yung mainly lyricist, natapos ko yung lyrics, then tapos ginawa ko naman ng arrangement para kung i-match ko dun sa mismong kwento ng kanta. So, yun. So, primarily, of course, para sa asawa ko yun. Pero niniwala kami na applicable yun sa mga every kind of relationship. Sa mga mag-asawa especially.
sadyang porsigido. Makapito mo na kung tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luha ay papahirin, pagkukulang ay di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. There you have it, mga kabombo. Sabi ko naman sa'yo by Ernie, John Flores, and Glenn Bawa. No? Collab sa mag-abyan. Taga San Pablo City, Laguna. Gin-interpret ni Mr. Julian Christopher Macalindol. Kung may arak ka mo, mga kabombo, sa mga true-to-life stories, himuan ninyo sang lyrics. Kaya mo niyo, personal experience ni Mr. Glenn Bawa. Supposedly, wedding speech niya ato sa first niya nga babae nga kuntani pakaslan niya. Pero wala sila nagdayunay. Pero nadayon sa dason niya nga napangasawa gid, no? Ang wedding speech. At sige, pwede ka mo dara kahimo man out of your experiences in life. Butangan ninyo sang lyrics, no? If you know how to compose a song, and it's really your talent, no? Ang talento nga ginhatag sa Dios sa imo. Usaron mo ginaiya for His glory and for the joy and happiness of your fellow men, no? So, ano na kamo dira ha? Compose na kamo sang mga matahom nga amahanon. Who knows? That better days will be here again. Kag makapadayon kita sa aton sining Bombo Music Festival. Tuigan ka pa indis-indi sa pag-compose sa mga beautiful original songs. Okay na kita dira. By the way, good afternoon lang dira sa kay Ma'am Elizabeth Petinco Padasay. Good PM, basta bombo. Happy lang. Happy pamati lang kay Ma'am Jazz. Okay, Elizabeth Petinco Padasay. Thank you. Ma'am Juvie Sarge Amodente sa New Zealand. Good afternoon. Kag of course si Gerald Amigo Macativo. Good afternoon, Ms. Jazz. Shout out sa Dingkong and Macativo family. Philippine Standard Time, 13 minutos or make it 18 minutos na. Ang nakalipas sa tak na ang alas 2 dasig lang, no?
Ari ano ang aton siniiyang pagtabok sang makadali sa mga importante nga pinanid sa maragtas sa aton si bugos na kalibutan. Let's go sa aton si kahapon lamang today in history sa aton sini nga world history. Antes man naton nga basahon ang true to life story nanday Noemi and Jay sa part 5 sa ila siniiya nga matudtod nga kasaysayan. Let's go sa aton si kahapon lamang today in history matudtod nga kasaysayan sa maragtas sa aton siniya pungsod Pilipinas kung may dalalagko at bugos nga kalibutan. Subong kadto kita sa world history. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 2, no? It's November 2. Though medyo hindi naton mabulubatsagan bangod kay ti may pandemic plus pa nga ti working holiday. Sa una ya November 1 and 2 gina no? Sulit na sulit kijang long weekend. So subong may trabaho. Sige lang. So kung kahapon All Saints Day subong na naman iya All Souls Day, no? Let's make to key sadto nga mapanahon sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 2 sa tong early Christian Church. Sang ginsuguran ang All Souls Day ukon espesyal nga adlaw sang pagpangamuyo para sa mga patay labi na gid sa Western Christianity. Kalakip na diri ang All Saints Day tagsa ka Nobyembre 1 ukon kaangay kahapon nga adlaw kagang Hallows Eve ukon ang Halloween antes pa man sa adlaw sa Oktubre 31, no? Base sa liturgical books sa Western Catholic Church ukon Latin Church, ang kaywatan gintawag the commemoration of all the faithful departed. Sa bayan sang Anglicanism, ang karon nga adlaw ginatawag commemoration of all faithful departed. Kagang ini nga selebrasyon ang ginaselebrar man sa bayan sang Eastern Orthodox kag Eastern Catholic churches. Sa karon nga obserbasyon, nakalinlain ang naandan gidya sa wala pang pandemic, nakalinlain ng mga practices nga ginapatigayon base man sa mga pagpati kag kultura sa mga Christian churches kag denominations sa bugos nga kalibutan. Kalikip na kita diri sa aton pungsod Pilipinas nga aton ginatawag ang karon nga adlaw humalin pa kahapon nga tigkalalag o kon fiesta minatay. Undas Todos los Santos sa Tagalog, no? Apang sa sulod na karon sang malapit duha na katuig, apektado ang aton sininga selebrasyon, of course, no? Nagpanimuron kita iya sa aton sinimitag sa mga puloy-an. Kung sa ding ginadumilian ng pagpadulong sa mga sementeryo pon lulubngan. Labi nagid kahapon November 1. Tubtub na subong adlaw November 2. Di mabalik ang pag-open sa mga cemeteries. That's gonna be tomorrow, November 3 na. No? Inibangod sang COVID-19 pandemic. Pero sa gihapon, no? Kung ano man ida nga adlaw, like for example, it's interchange, no? Ang All Saints Day should be today and All Souls Day should be yesterday, no? Kay kung ibase naton sa aton sinamatan nga tradisyon kag kultura kung sa di nagakadto kita iya sa tagsa ka Nobyembre 1 sa mga lulubngan, no? So sige lang kung ano gin man inaiya ang pinaka origin sina mga kabombo. Importante daya that the Philippines is one of the so many countries nga close-knit ang magpamilya. That is why bisan nagkalamatay ng aton siniiya nga mga pinalangga sa kabuhi, naguna na sila sa aton mga kabombo sa gihapon ang ilang sini nga memories, no? Ara nagakabuhi sa aton sini nga tagipusuon kag panghuna-huna. Amo na naton kapalangga ang aton siniiya nga mga minatay, no? That is why we go to the cemeteries on the first day of the month of November until na sa second day sang tagsa ka bulan sang Nobyembre kada tuig. So sa gihapon dayon no, ang importante da nag-iinop da na yung bugos nga pamilya, especially yesterday, no? So today sa aton sini nga culture and sa aton sini nga kinaandan All Souls Day, mga kabombo.
Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Nagabuya ako na isang pila ka mga panumdum. Very quick lang gid, no? I'm sure excited na kamo sa aton sa part 5 sa True to Life Love Story na Noemi and Jay pagkatapos ginamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yan rin kita mga kabombo sa aton sinipinaka main menu. Daw ginadalian ta ni para nga excited na ginantanan, no? Sa part 3 or part 5, make it part 5 na kita. Sang kasaysayan ng Jay kag Noemi. This is really an affair to remember, no? Sunod pa sa ambahanon ni Nat King Cole. A love affair to remember, that we'll rejoice in remembering our love was born with a first embrace, and a page was torn out of time and space. Our love affair may always be a flame to bear through eternity. So take my hand with a fervent prayer, that we may live and we may share our love affair to remember. Wow, katahom sambahanon ni Nat King Cole, mga kabombo. Para gid ito sa ilananday Jay and Noemi. Yan rin kita sa part 5 sang kasaysayan ng Jay and Noemi. Si Noemi ang tagpadalagid, no, 30 years old, sa Negros Occidental. Ang aton to nga segue kahapon, nagsugod diri abiho. Dear Miss Jazz, atong time nga nakipag-break na si Noemi sa kay Jay, bangod may iban gali nga babayi si Jay. Kag nagtawag pa kay Noemi. Dear Miss Jazz, may hapon sa imo, hambal ko sa kay Jay, Miss Jazz. Jay, tapuson tanani. Wala na. It is nonsense nga padayunon ta ang aton relasyon. Jay, break na ta. Sunod pa kay Noemi. Abi mo, Miss Jazz, sa paghambal ko sina sa kay Jay, first time ko nga nakitaan si Jay nga nagtururagay gid ang sini nga mga luha. Makita ko gid nga grabe man ang kasakit para sa iya. Kag nakita ko gid nga ato nga mga luha resulta gid, Miss Jazz, ang nasakitan nga balatyagon. Pero wala ko inigin bali, abi, Miss Jazz, kay siling ko I give up. Nagpakaisog ako, Miss Jazz, kag pakabakod nga wala gid ko naghibi sang nakipag-break ako sa kay Jay. Bisan isa katulo sang luha, Miss Jazz, wala gid may nagwa sa akon sini duha ka mga mata. Pagkatapos sa mga istorya, pagkatapos nga nakipag-break ako sa kay Jay, nagpauli kami, Miss Jazz. We parted our ways sad. Kag ti ako yung Miss Jazz, bangod nasakitan ko, human na gid tuya sa akon. Kag batunon ko na lang nga wala na gid man kamiya sang akon si pinalangga nga nobyo nga si Jay. Pagkasunod nga adlaw, nagpabanwa ako, Miss Jazz.
Nagkitanay kami naman liwat sang upod ko sa banda. Atong gin-give up ko ang akon sini nga pinakahiligid nga magkanta upod sa akon banda, gin-give up ko, Miss Jazz. And all of myself, I gave it all to Jay. Pero anong natabo? So sa nakipag-break ako kay Jay, nagsugatanay kami liwat sang isa ko kaupod sa banda sang una. Sa nasiling ko na, ginhagad nila ako. Ang ina nga upod ko sa banda, Miss Jazz, ginhagad niya gid ako kay siyang akong sinasugatan. Ginhagad niya ako nga maentra sa ila sini nga grupo sa liwat, no? Kay may Battle of the Band sa tupad namon nga banwa next month kuno sa amo to nga panahon, Miss Jazz. So gusto tani nila nga mag-join ako bilang ila sini nga former vocalist. Kaso wala sila sang time nga magkilit-anay kami. May lang kay nasugataan ko isa ka miyembro. So ining member of my former band, ginhagad niya ko, Miss Jazz. Isilong ko, anyway, itong break naman kami ni Jay, nga amo gid ang pinakarason ko nga I sacrificed my career. So paghagad sa akon, Miss Jazz, sini nga miyembro nga nasugataan ko, intra ka kay may atinan kami nga may entrahan kami nga Battle of the Band. So Miss Jazz, I said yes. Nagpasugot ako para nga malingaw ko man kag ma-divert ang akon sini nga attention. Miss Jazz, nagsugod kami practice kag sa pila ka adlaw namon nga pag-practice. Nakibot ako nga nangaluyag sa akon, Miss Jazz, ang amon sini isa sa mga members sang banda. Kundi sa nasiling ko na, Miss Jazz, ang ara pa ko to, we were 5 members, 4 ka mga lalaki, ka ako lang isa, babae, bilang vocalist. So nakibot ako, Miss Jazz, a few days after nga nag-practice na kami for the Battle of the Band, nangaluyag ang amon sini nga drummer sa akon. Kay nakaibalo siya, Miss Jazz, nga nag-break na kami ni Jay. Grabing radar niya. Hambal ko sa iya, gimprangka ko siya dayon, Miss Jazz, hambal ko sa iya, hindi ta kaya pagsabton, kay hindi ko gusto nga maging unfair ako sa imo. Iti, Miss Jazz, ang gwa na, panakipbutas na lamang ako. Di ba la, no? Sige na balang ko sa Miss Jazz nga, hindi kay ka-unfair para sa imo. Pero ginsabat ako sa amon singa drummer, Miss Jazz, hambal niya sa akon, sige lang, okay lang na sa akon, bisan hindi mo ko love today. Eventually, ma-develop ka naman lang sa dugay naton nga pag-updanay naman. Abi, Noemi, try lang. Try. Give me a chance. Grabe man to ang akon siniiya nga upod sa banda nga drummer namon, Miss Jazz. Ginabalan pa niya ako, Miss Jazz, Noemi, buligan ta ka para nga maka-move on ikaw sa gilayon. Subangod sa iya sini nga mga matamis nga mga lambalanon sa akon, Miss Jazz, abi mo, nagpasugot ako. Apang, 4 days lamang kami, Miss Jazz. After 4 days, hindi ko kaagwanta mag-upod sa iban nga guy, Miss Jazz, nga wala ko naluyagan. Kay ang nagapangibabaw sa akon sa gihapon, ang akon sini nga heart, my heart is shouting for Jay. Mambal ko, Miss Jazz, nga si Jay, naandan ko na gidya. Kay si Jay na gid ang naandan ko, Miss Jazz, nga updon every day of my life. Dito ka na-realize, Miss Jazz, nga si Jay lang gid gali ang gusto ko sa akon sini nga kabuhi. Si Jay lang gid ang para sa akon. Bisan ginbaylo niya ako sa iban nga babae. Eventually, Miss Jazz, isa sadto ka adlaw, grabe ang akon sini nabatyagan nga kalipay. Abi mo, inibangod kay, nagkit-anay kami liwat, Miss Jazz ni Jay, sang enrollment namon for 2nd semester.
Nakit-anay kami, ginsugata niya ko, kagin istorya niya ako, Miss Jazz. And one thing nga amo gid ang kalipay ko, sang ginambala niya ako, Noemi, gusto ko nga magbalikanay kita. Bawo, Miss Jazz, so nagtumbo ba yung akon si tagipusoon? Kaya ti, sanasiling ko, Miss Jazz, ang akon si niya tagipusoon niya, nagasinggitan kay Jay. Dito pa lang, sang gisugata niya ko, sa nagpa-enroll kami, Miss Jazz, dito pa lang niya nag-explain na si Jay sa iya sininga side. Nag-ako siya nga tuod nga may girl siya nga iban, kag dito nagtulog ang girl sa ila sininga balay. Pero gin panginwala niya, Miss Jazz, hindi tuod nga naplanuhan na namon ang amon sininga pagpakasal. Hindi na tuod. Gusto lang tuya sang babae nga to. So eventually, nag-sorry sa akon si Jay, Miss Jazz, kag nag-promise, he made a promise nga hindi na siya makipag-communicate sa amo nga girl. So ako naman niya, Miss Jazz, kay hindi man ko ka-imagine kung wala na si Jay sa akon sining kabuhi, and it was really very hard to move on without Jay nga akon gid palangga. Miss Jazz, hindi ko gid guro kaya nga makit-an siya with my own two eyes nga may iban nga kaupod si Jay. So bangod sini, Miss Jazz, ginbaton ko liwat si Jay bilang akon sini nga boyfriend. Amo nang rason kung nga ang nakabatsyag naman ako liwat, Miss Jazz, ang tuman nga kalipay. Sa pagpadaan ko, Miss Jazz, a few weeks later, napiaran ko, Miss Jazz. Manog 3 months na, wala nakaabot ang akon sini nga monthly menstruation. Una-una, siling ko okay man lang kay irregular gin man nga ko, Miss Jazz mo. Kag usually, tag 2 months na kag mag-abot ang akon sini nga menstruation. So nagaka-delay gin man na siya 2 months. So una-una, okay man lang sa akon. Wala ko matalupang dan, Miss Jazz, nga manog 3 months na gali nga wala makaabot ang akon sini nga menstruation. So diri na, Miss Jazz, grabe ang akon sini nga kakulba. Apisar nga ara na nagbalikay na kami ni Jay nga amo gid siya ang amay ingkaso gid man sa akon sini nga kung nagabusong gid man ako. So I decided nga isugid ko ini kay Jay. So ginsugid ko kay Jay ang akon sini nga pagka-delay sa akon sini monthly period. Kag diri, Miss Jazz, nag-try kami nga nag-PT kami ni Jay. PT bot silingon pregnancy test. Kag didto namon naibaluan nga positive ako, Miss Jazz. I was pregnant that time. Ari na, Miss Jazz, amo na ini ang ginakadlukan ko nga matabo sa amon. Hindi ko kabalo kung anong akon si himuon, Miss Jazz, that time. Kaysa pagkamatuod lang, although I really love my boyfriend, hindi pagid ko ready, Miss Jazz. Kasi si Jay, amo man nga magbusong ako. Sa nakita namon nga positive na ang akon siniiya nga resulta sa pregnancy test namon. Grabe ang akon sini nga hilibion, Miss Jazz. Dira na ginapamensar ko na ang kutob sa akon sini madumduman, Miss Jazz. Hindi na ko makatapos sa akon sini pag-eskwela. Hindi ko na mabuligan ang akon sini nga mga manghod. Si Jay, Miss Jazz, siya na lang man ang ginasaligan sa sini nga mga ginikanan na makatapos kay siya lamang ang kay siya na lang gid nga agot ang may tsansa makatapos sa pag-eskwela. Kaya mga magulang niya wala gid tanan nakatapos sa ila sa pagtuon. So that time, Miss Jazz, I was really desperate. I was depressed. Sobrang desperado na ako, Miss Jazz.
bahala na. Nag-abot sa punto kasiling ko ipahulog ko ang akon sini nga ginabusong. Abi mo, Miss Jazz, damo ang akon gininom nga mga bulong. Adlaw-adlaw kada aga ginaagwanta ko ang pait sang isa ka herb nga tuman ka pait. Kaya gusto ko na lang, Miss Jazz, ipahulog ang akon sini nga ginadala. Nag-inom man ko, Miss Jazz, sang bulong nga ilang bulong bala, Miss Jazz, sang mga ati. Ilang bulong sa mga ati nga pampahulog. But to no avail. Wala gin, Miss Jazz, nahulog ang baby. Parayon ako nakabatsyag sang pagka-depress, Miss Jazz. Hindi na ako makakonsentrate sa akon sininga pagtuon, bangod. Amo na ni ang akon sitwasyon. Abi mo, Miss Jazz, ang resulta, nagnubo gid ang akon sininga grades. Until December, Miss Jazz, diri na, gamat-amat na, dako ang akon siniya nga tiyan. Apisar sa mga pagtilaw ko nga hulugon, wala gid, nakit-an ko nga daw wala gid tsansa nga mahulog. Kay amat-amat na nga nagadako ang akon siniya nga tiyan. Ginistorya ko, again, heart-to-heart talk kami ni Jay, Miss Jazz. Kung ano ang maayo namon nga himuon, nga duha kay ara na. Pero nakitaan ko, Miss Jazz, sa kasakit sang akong balatyagon, nakitaan ko gid kay Jay nga hindi pagid siya ready. Daw hindi niya gani mabaton, Miss Jazz, nga magmangin tatay na siya. Bangod sini, Miss Jazz, nagdesisyon ako. Nag-decide ko nga magpauli diri sa Negros. Naglisensya ko sa akong sining nga tiyo. Kaya ato kami, Miss Jazz, na nasiling ko na, dito nagsugod ang love affair namon ni Jay sa Bohol. So I decided nga magpuli diri sa Negros. Naglisensya ako sa akong tiyo nga diri ko sa Negros ma New Year. Kaya manog New Year to, Miss Jazz mo. Pero wala sila'y kabalo, Miss Jazz. Ginpamangkot ko amat-amat ang akon nga mga, or wala kabalo ang akon siniya nga tiyo, ang pamilya ko dito sa Bohol. Pero ginpanghakot ko amat-amat ang akon nga mabayo. Kagintago ko sa madamol nga hilamon sa higad karsada. Kay wala na ko plano yung Miss Jazz nga magbalik kung makapauli gid man ako sa Negros. Malisensya lang ko nga magbakasyon sa Negros pero wala gid ko naghambal sa ila. Kay hindi na ako magbalik kay nagabusong na ako. Abi mo, Miss Jazz, wala man ako nagpabalo sa kay Jay nga malayas ko kamagkadto sa Negros sa ngalan nga nakitaan ko nga hindi pa siya ready nga tubangon ang iyang sini nga responsibilidad. Kaya mo na, Miss Jazz, na naluoy man ko sa iya kay ti pareho kami, may ginaulikid kami nga pamilya. Damo pa kung taning amon sining handom. So I decided to go. Siling ko maayo na lang nga akon lang future ang maguba. Sang sa duwa na gid kami sang amon future ni Jay. Pagkatapos isa pa, hindi ko gusto nga mapilitan lamang si Jay nga mag-unong sa akon tungod kay nagabusong na ako. Bangod kinakitaan ko gid, Miss Jazz, nga hindi pa gid ready si Jay. Sa kadamo sang akon sini nga mga gamit, Miss Jazz, nga ginpang hakot, hindi ko madala tanan pauli. So nag-decide ako nga ibilin sa balay sang best friend ko kay kon sa ulihim mabalaan ni lola ko kag sang tiyo ko nga nagabusong gali ako didto abi ang pamilya ko sa Bohol, mahuya na ko, Miss Jazz,
magwa or magkuha sa mga bayo ko kung ibalik ko kag ibilin sa balay ni Lola kag sang tiyo ko. That time, wala ako sang pwede nga ma-hire nga motorsiklo sa paghakot sa akon nga magamit, kundi ang nobyo na lang gid sang best friend ko kay kon iban basi makapanugid sa tiyo ko. So, ginpamangkot namon Miss Jazz. Sang aton ako sa balay sang best friend ko, hambal ko sa iya, ibilin ko lang anay. Pagkatapos balikan ko lang kung makaplastar na ako Miss Jazz diri sa Negros. Sa ito nga adlaw, malakat na gid kuntani ako Miss Jazz, I was very ready. O galing ginhawiran ako sang best friend ko kay hambalan niya or ginabala niya ako Miss Jazz nga nakabalugid siya nga dugay naman kami makakit-anay. Bangod kay nabaluan niya ang plano ko. So, ginawiran niya ko, diri ka na lang sa balay. Kaya ti, suod ko gingaabyan, Miss Jazz. Pasalamat ako sa akong sa best friend. So, bangod sina, Miss Jazz, kita nabudlayan, magkusad to nga mag-travel. Nagpasugot na lang ko, Miss Jazz. Kag, sige niya ko convince nga pahibaluon namon si Jay nga malakat na ko, kag hindi na ko magbalik. Pero hambal ko, hindi na lang bala kay hindi pa ready si Jay kag may ara siya ginaulikdan nga pamilya. Gusto sang pamilya niya kay siyang agot, gusto sang pamilya niya nga makatapos kid siya sa pag-eskwela. So, Miss Jazz, kung sugiran namon si Jay, mas mabudlayan pa ko nga maglakat kung magkit-anay pa kami. Hasta na lang nga naggabi na kag sige niya ko gyapon pilit sa akon si best friend nga pabalon si Jay sang plano ko to go back in Negros. Kay hambal niya, unfair kuno kaayo kay ako na kuno ang nag-decide para sa kay Jay. Pero ginambalan ko ang best friend ko nga bisan hindi pa si Jay maghambal. Mabalaan ko nga hindi pa siya ready. Nakitaan ko sa iya siniiya nga kaugalingon nga hindi siya desidido nga mga tatay sang amon sini nga baby for he was not yet ready. Pagkatapos namon panihapon, Miss Jazz, ginhagad ako nga maglagaw sang ako nga best friend sa Gwa. Mabakal kami sang pangyamis, dessert sa Tiangge, kag baka lakat-lakat man. Abi mo Miss Jazz, perti kadulom sang karsada sa amoto nga panahon. Kay ti bukid, wala gid street light. Medyo layo-layo pang Tiangge sa ila Miss Jazz. So sa unhan, samtang nga nagalakat kami, may nakita ako nga duha ka mga tawo. Hambal ko sa best friend ko. Basi delikado na digang nga gabi na tayo nagagwa pa kita yaho. Hambal sa best friend ko. Don't you worry, kay kilala ko na ditanan ang tao sa amon. Samtang nga nagapalapit kami, ginapangilala ko ang duha ka tawo. Sang lapit na gid, nakilalaan ko gid sila nga duha. Kag ang isa, ang nobyo ko, or ang nobyo sang best friend ko, kag ang isa, nakibot ako, Miss Jazz, nga si Jay, ang iya sininga upod. Kay gali, Miss Jazz, ginpakadtuan gid siya sang akon best friend sa ila balay, sa iya sininga nobyo, para ipahibalo sa kay Jay nga magapauli na ako kag hindi na ako magbalik. Papauli na ko sa Negros. Sadto nga gabi, Miss Jazz, natagan kami nga duwa ni Jay sang malawig-lawig nga panahon para nga makaistoryahanay kami. Hambal niya sa akon, oo, tudtuod na, hindi pa ko ready nga mangin tatay. Kay Noemi, nakaibalo ka man, nga ako na lang man ang ginasaligan sa amon nga makatapos sa akon sining pag-eskwela. Pero tani, ginistorya mo ko
nanungod sa imo sini nga plano. Malakat ka lang gali iya, wala ko yan nakahibalo. Mabalik ka lang gali sa dito sa inyo sa Negros. Hindi mo gid kuya maistoryahan kag mapabalo abi. Ang isa pa sa ginhambal sa ako ni James Jazz, bisan amo ko ni nga hindi ko ready sa akong sining responsibilidad. Noemi, hindi kuya luyag nga madula ka sa akon because I love you. Wow. Bahala na kung ano ang may resulta sinitanan, importante nagainop danay kita diri nga duha. Bangod sa Thomas Jazz, naghilibion kami nga duha ni Jay. We cried like a river. Grabe ang paginulsol, pero ara na, ulihin ang tanan. Dako na ang akong siningatsan. Isalot ko lang ini Miss Jazz ha, lesson para sa aton nga mga pamatanon, hindi gid magdali-dali. Hindi gid maghimo sang butang nga makapaguba sang inyo nga pag-eskwela. Ang gugma makahulat lang na, kay ang hambal pa, true love waits. Grabe ang iya sini nga pakitluoy sa akon ni James Jazz nga hindi lang kuya maglakat. Kag atubangon na lang namon nga duha kun ano gid man ang manging konsekwensya sinitanan kung may baluan na sa amon sitag sa ka mga pamilya. Pero para sa akon Miss Jazz, human na gid siya ang akon desisyon. Wala na gid sang may mahimo si Jay, although nga nahawasan ako sang ginhimo ni Jay sa akon. Kag gintuad niya sa akon nga palangga niya gid ko, hindi siya gusto nga madula ako sa iya tupad. Pero ang among sitwasyon nagakinahanglan gid nga magpuli ako sa Negros. So, it happened, Miss Jazz. Ang pauli gid ko diri sa Negros. Nagahuna-huna ako, Miss Jazz, nga kung ari na ko sa Negros, mabuhi ko gid man ang amon sini nga baby. Kay hindi man kuya pagpabayaan ni papa ko nga nabilin diri sa Negros. Nadayon gid Miss Jazz ang akon si pagpauli, pero si Jay wala gid nagasalig sa akon nga magbalik pa ako suno pa sa akon sini nga ginhambal man sa iya. Pag-abot ko na diri sa Negros, Miss Jazz, si Papa nagproblema sa akon manghod. E perti nagid kadungol ang akon sini nga manghod. Sa ari na kon Miss Jazz, permi lang si Papa ginapatawag sa school. Kay masala naman naginhimo ang akon sini nga manghod. So sadto nga time Miss Jazz, ahay, imbis nga si Papa mabulig sa akon, si Papa ya na-depress. Na-depress kaayo si Papa ko tungod sa akon sini nga manghod nga nagdinungol. Kung manugid pagid ko, Miss Jazz, nga nagabusong ako, kag wala na ko plano nga magbalik sa tatay sang bata ko, basi kon mabuang nagid si Papa. Kaya naabdan ko di Miss Jazz, pauli ko si Papa ko, depressed nagid. Katama, bangon sa manghod ko. So, no choice gid ko, Miss Jazz. Kaya nakitaan ko gid kun ano kadako ang epekto kay Papa tungod sa akon sini nga manghod nga nagdinungol. Si Jay, Miss Jazz, sa tunga time, sige man tawag, sige man siya text sa akon. Nagasige na siya pamangkot kung saan ako mabalik sa Bohol. Kaya nag-abot ko diri, Miss Jazz, wala pagi kuya kapanugid kay Papa nga nagabusong ako. Si Jay naman, saan ka mabalik liwat sa Bohol. Well, Miss Jazz, hindi ko nagid gusto nga madugangan ang problema sang akon sini nga amay. So again, I decided nga hindi na lang manugid sa iya nga nagabusong na ako kag magabalik na lang gid ako sa Bohol, Miss Jazz. Do kaangay nga nagbakasyon lang ako abi. Sang ang akong sinodesisyon, Miss Jazz, ginhambal ko sa kay Jay. Grabe gid ang iya sini nga tumbo-tumbo sa kalipay.
So eventually, nagbalik ako sa Bohol, ginsugat gid ako ni Jay sa bus terminal. Pero mas just naglibog naman ang akon ulo kung ano na ang dason ko nga himuon. Paano ko atubangon si lola ko kang ang tiyo ko nga wala pa nakabalo nga nagabusong ako. So wala kami choice kundi atubangon ini tanan mas just duha kami ni Jay. Ginamat-amat namon sugid sa amon sini nga family. Slowly but surely, Miss Jazz. Sa mga tiyo ko, kag kay lola ko. Pagin pabalo sang tiyo ko, si Papa diri sa Negros, sa natabo sa akon. Di syempre, Miss Jazz, both sides of our families, nakibot, kag they were all disappointed. Apang wala na sila sa may mahimo, kay ara na Miss Jazz nagabusong na ako. Sa pagpalipot sang akon sini nga istorya Miss Jazz, nagkadto ang family ni Jay sa balay para nga maistoryahan ang plano para sa amon nga duha. Naistoryahan nila nga makabata na lang ko antes kami magpakasal. Gintapos gid namon ang isa ka semester Miss Jazz ni Jay kag naghuman naman or nahuman namon ang amon sini nga second year college education. Pagkatapos sa amon sa klase, dito na kami nagpauli sa balay nila ni Jay, Miss Jazz. Maswerte lang ko kay ka mga buot sa akon sining mga in-laws o galing intsakto gid ang hambal sa iban. Kay hindi mo gid makilala sang lubos ay isa ka tawo kung hindi ka mo mag-upod sa isa ka balay. Dito ko nakilala ang tuod-tuod nga batasan ni Jay, Miss Jazz. Nakatangla naman ako, Bombo Kim. I'm so sorry, no? Bitin naman, no? I'm sure matapos ni naton, ay matapos sa siniguro part 6. Ano ang matudtuod nga batasan ni Jay sa nag-upod na sila ni Noemi sa ila sini nga balay? Anong batasan ni Jay? Buwas naman, no? Sa mga naghambal dira nga, Miss Jazz, bitin naman kami, sige lang bala. Kay para nga daw drama, mambala nga continuation, no? Kaya wala nagkita sa panahon mga kabombo. It's already 3 o'clock in the afternoon, kag tuyang Ermitanya time na. Okay? Di buwas naman sa maluyag dira saysay man kaangay siniho in tutu gid bala nakasaysayan bisan daw nobela kalawigon okay lang na kay mas exciting nga may mga continuation, no? Part 6 buwas sa kasaysanan day Noemi and Jay. I'm sure matapos na ni naton, no? Kaya ara na kita sa last chapter sa ila sining true to life love story. Bala madayunay gid sa Jay kag Noemi. May matabo ay han kay ti nakilala nagigali ni Noemi si Jay kun makilala mo kuno ang isa ka tawo kun ara sa sulod sang balay. Ti siling ni Noemi. Didto ko nakilala Miss Jazz ang matudtuod nga batasan ni Jay. Nung dumanta to, grabe to si Jay mga luyag, no? Puwerte sa iya kapisan-pisan, kag puwerte sa iya ka himpit sa pagigugma niya kay Noemi. So uligin pahibi niya malanggali si Noemi kay may iban siya nga babae. Pero sa gihapon nakabawi si Jay. Nagbalik kay sila ni Noemi ti amo ni subong ho, pero may nadiskubrihan si Noemi sa batasan ni Jay. Ano ina? Buwas naman. Okay? So, Noemi and Jay, no, gayuhom na sila. Oo, gapamati ka mo dira. Ate, sige. Buwas naman diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Antes paman sang tanan, mga kabombo. Antes kita mag-say bye-bye. Good afternoon lang dira sa kay Lester Gavin Talyon. Mas just daw mahibigig ko kay daw same gidbi ang love life ko. Maka-relate? Hati, sige. Brenda Rodriguez, mayang hapon, Miss Jess, I'm watching from Rojas. Teresita Gray Cariaga, good afternoon. Observing All Saints Day or All Souls Day sa balay, lamang
with the prayers to our departed loved ones. Good afternoon. More power to Bombo Radio. Stay safe from Ma'am Teresita Gray Cariaga. Your Quenyol, good afternoon. Basta Radyo, listening, gid ako, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you so much, your Quenyol. Si Ami Loki Mesahon. Good PM, Miss Jazz. Na-miss ko man ang tingog mo ba? Oh, welcome back, Ami. Kag si Jovi Sarge Amodente, I love your ate. Sige, thank you so much, Jovi. Thank you for the appreciation. And Ana Sinoro, ping hapon lang gida. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Ari-aning aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Romans, chapter 14, verse 8. Dili nagasiling. If we live for the Lord. And if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Buhi man kita o kung mapatay kita sa piyak na kinabuhi, ang promisa sa Diyos ara. No? That we belong to Him and we will have eternal life with God. Lagi kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Salamat gid sa paupod. Inisigapon ninyo lagan sa kanginan. Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!